Tawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango din ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sang kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga fourth-class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto ganingin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto. Time 44 minutos nang nagkaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Maing aga Pilipinas, no? Maing aga Western Visayas, syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga palatuntunan dirigid lamang sa Good Morning Philippines. Subong sa ato niya mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. Adlaw naman kita iya mga kabinansang Domingo. Petsa 18 na kita sa bulan sang Disyembre tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag para naman sa ato niya nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. It's 7 days to go before Christmas. 7 días na lang mga kabinan, kag Pasko na! Sa liwat, welcome gid sa ato niya nga palatuntunan na 7 or 45 minutos nang nakaligad sa oras nga alas 7 sa aga. Okay, sige, diri sa ato niya nga palatuntunan sa Good Morning Philippines, sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo, kami ang inyo mga kaupod subong iyang aga. Bombo Dennis Rubica. Ako naman si Bombo Ann Sindol Sorilia. Good morning, Bombo Dennis. Yes, good morning buwan. Good morning sa aton matang good morning. Happy Sunday sa aton mga suki, sa aton sila nga mga kabombo sa kabuusan nga syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bumabag katatlo na kita si kagahon bubuari, katatlo na ni nga adlaw sa aton Misa di Gallo kung gitawag naton nga Aguinaldo, boti kaya si gyapon na damo gyapon ang mga utod naton nga nagpadulong sa mga kasimbahanan nanituhay nga bahin niya sa aton probinsya bakunti sa katatlo nga kagahon bumbuan despite nga nagtupa ang ulan late kagabi listening morning prote mayo pagkaloadlaw na sining kagahon upa-upa mo naman yung resulta buba nga tinadamo gyapon ang mga nagpadulong sa aton mga kasimbahanan sining kagahon na bumbuan. Yes, amo gani Bombo Dennis, no? So, wow, party is everywhere na gidya, yes, no? Wala tuo nga Christmas party, makita naton subong Bombo Dennis, no? As in nahidlaw na gid man tanan sa party, hamakon mo duha man ka di syempre Bombo
Dennis nga do halos way naka-enjoy ang tanan pero ti subong niya sa mga trabaho, sa pamilya, sa mga mag-abyan, no? Naga-party or naga-Christmas party na gid, Bombo Dennis? Yes, buwan mo last week lang Thursday, Friday, ang mga public schools sa aton mo buwan, nag-Christmas party, makitaan mo daw ka excited gid sa aton yung especially lang mga elementary pupil naton, of course sa mga high school naton, daw ko excited gid nga magkanto eskwelahan sa religad, kay religad nakalibot-libot kita sa mga public schools, especially sa elementary mo timing gito nga daw Christmas party sa last Friday, ibang Thursday mo daw excited sa mga kabataan mo buwan mo, enjoy upod sila ganikanan padulong sa eskwela daw kwan gid nagasinatable daw upod sa mga first timer especially sa grade 1 naton nga mga pupil daw excited nga mag Christmas party bumbuhan bisa sa aton sa mga dalagko sa mga offices, no? Sa mga government offices, private offices, iban nakatapos na, iban sila pagkaroon ng mga week bumbuhan before 21, 22, no? Mga Christmas party this week, iban daw to daw excited digid man bumbuhan mo kaya after 2 years nga daw wala kita katipon-tipon gid as sini nga Disyembre abi nga ginusgios siyempre daw mahidlaw man kita bumbuhan bisan sa atong guro paniwalay magiwat sa mga reunion sa mga pagtipon-tipon excited naman ang tanan bumbuhan Amo gani man. So, importante Halong lang kita gyapon kay duway man gina ang COVID wala pag gyapon Bombo Dennis. Although sige lang ang COVID ti mangin ka upod ta na, no? Sa Sano, tob Sano Bombo Dennis, no? So, pero sa mga kauturan naton, we have to be very careful lang, sa mga pagtidilipon naton. Amo nang pinaka-importante dira, no? Sa aton iyang mga kauturan kaga sa aton iyang mga kabombo. Anyway, Bombo Dennis, sa aton yung mga kauturan kaga sa aton iyang mga kabombo, ang mga ginhanda naton iyang mga tupiko subong yang agadri sa aton iyang palatuntunan sa Good Morning Philippines. Sugura naton, Bombo Dennis, dugay-dugay mangin kaupod naton. Yes, mo sa una naton karon nga bisita sa Lingaga, of course bugal ta man taga Negros, no? Native sa Banwas ng Isabela nangin silver medalist sa International Junior Mathematics Olympiad nangin hiwat dito sa Singapore sa first week sining bulan sa Disyembre, no? Siya estudyante sa University of St. La Salle Bacolod, si Rose Luis Pocarel, no? Bata pa siya bumbuan, no? It's si 12 years old, estudyante sa University of St. La Salle. Magluwas sining ginkwaya nga award sa naligad lang simana sa Singapore, sinatoning Junior Olympiad o International Junior Mathematics Olympiad, no? May mga award din siya nga ginikuha man diri sa pila ka mga contest man no, diri sa syudad sa Bacolod or probinsya sa Negros Oriental or national nga mga kuan bumbuhan national nga mga event, no? Terrible magsiling ka mathematician, no? Mathematics nimo bumbuhan mo di basta-basta. Korte nga talents ang bata. Yes. Iba lang tanay karon na may kopunta si Rose Luis Pocarel bomboan na si Dol sa ato ng mga kabombo. Yes, ibaloon naton kay ti among ni sa Ilaya. Sila yang nangin silver awardee ang aton representative. Halin iya sa Pilipinas. Grabe, no? So, congratulations kag mabuhay ang Pilipinas, mabuhay ning bata nga ini Bombo Dennis. Imagine pila pa lang siya? 12 years old. 12 years old, no? So, iba doon natin subong iyang aga. And of course, after ni sang una natin yung interviewee sa aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo, ginaimbitar ka mo namon. Kung manotice ninyo earlier, although gina-hype natin ni earlier, no? Ang aton yung Santos nga misa was gin-transfer ni subong alas 9 ang takna sa aga because, no, sa aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo,
nagsimbang gabi kita aga pa, no, Bombo Dennis. So, karon alas 9 sa aga, sa mga nagabantay gida sa misa naton, 9 a.m. karon ang aton nga Santos nga misa, no, sa Our Lady of Candles sa parish. Upod naton si Monsignor Felix Pasquin. So, standby ka mo kay dugay-dugay, no, magapatigayon kita sang Santos nga misa. And of course, makadto man kita, Bombo Dennis, sa Cyprus naman, no? Kay hibaloon naton, paano ang mga Cypriot magselebrar sang adlaw sang Paskwa, no? So, maging kaupod naton karon ang aton nga Bombo International Correspondent, direkta iya sa Cyprus, si Ma'am Gigi Espigar. No? So, hibaloon tabi, Bombo Dennis, kamusta dito? Lively, amo ni ka alive, amo ni ka palihubla sa aton sa Pilipinas, no? It's like basta gani Christmas, ya grabe gid yang aton niya nga celebration. So kamusta naman yang Cyprus, no? Hibaloon naton ini subong yang aga driman sa aton iya nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. And speaking, Bombo Dennis, sa luwas sang pungsod, di syempre ma-update kita sa aton nga FIFA World Cup 2022, especially ang ginabantayan karon sa gabi ang para na sa championship, no, round sa tunga iya sang France kag Argentina. Bombo Dennis, sinoyhan sa ila, no? Sa tunga sang Argentina versus France. So karon makadto tanay sa France, paano ni ginahandaan sa mga pumuluyo dito? Anong ginahimo to subong kay syempre gina-expect gid kay na nagbattle for third place na, no, ang Croatia kag ang Morocco, and fortunately gindaogid sang Croatia, Bombo Dennis. Yes, sa Bomboa, no, na perde ang Morocco sa score nga 2-1, no? Sining for third place ng Croatia, fourth place sa Morocco. Dito balate kung sa gabi ko sino mangin kampiyon. Still ma-retain sang Fransya ang pagbitbit sang corona sa World Cup, FIFA World Cup 2022, or maagaw sang Argentina, no, ang corona halin sa Fransya, Bomboan. Yes, that's right, Bombo Dennis. So, ini ang aton iyang tutukan driman sa aton iyang palatuntunan. Drigid lamang sa Good Morning Philippines, sa aton mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo sa subong iya nga aga. So, tiyempo ta subong do ka okay gid. Batyagan mo na gid ang Christmas because Bombo Dennis katugnaw, no, sang huyop sang hangin. So, amo na gid niya, amo ning bulan sang Paskwa. Te dugay-dugay sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo sa countdown bara naton. 7 days to go na rin gid gani kag Paskwa na. So, grabe subong, no, mga Christmas decorations ta, Bombo Dennis. To ka nami gid sa aton iya nga sitwasyon sa palibot syudad sa Bacolod, halin sa public plaza, pakadto sa provincial capital, pakadto sa mga lugar, no, nga mayara iya sang mga Christmas decorations sa mga kauturan naton, even ang mga private iya nga tawo ginahimo bla nga pwede ka kadtong public para lang makatanaw sining mga Christmas decors, Bombo Dennis. Iya sa Bomboante, hindi sa mga kalingawan, no? Isa sa mga paliwansan sa ato si mga turan, no? Especially sa panahon sa Pasko sa tinon sa kagabihon, maka-unwind ng ato mga kuturan, kadto dira sa plaza, sa Lagoon, sa ining Yoyoland, no? Kaya sa iban pa, na nga sinitabla sa paano daw ma-filman na sa aton mga kuturan, despite in reality nga ang kapagaduhon, ang kamalalon sa balaklon, ang aton sitwasyon sa Pilipinas, pero bisan pa paano, buwan ng Pilipino, bisan pa paano, pag-abot sa Paskwaya, pag-abot sa bulan sa Disyembre, makalingaw-lingaw, hindi ang bumbuhan mo, Correct, makalingaw-lingaw, mahanda, gid na yan. Maski mahal lang subong Bombay, pero sige lang. No? Among ginaya ang Pilipino, yung mangita, ginaya pa maagi, no? Tiginambal ganis ang Department of Trade and Industry, man yung 500 pesos, maigo na sa pwede inyong na Noche Buena, no? Pasagot ka mo.
Tiyo paigoon tayo no? Depende. Awang pinaka-importante, diri Bombo Dennis, depende sa aton iyang masarangan, no? Depende sa, kung anong masarangan sang budget mo. Importante, naga-enjoy ka mo. Maski simple lang Christmas party, akon kasadyaman, Bombo Dennis. Correct, kay sakto mo ba enjoyment ang napapunto din sa mula sa simple payon kita bala, no? Sharing, no? Sen gamay lang, ma-share taman sa iban at least rin ko bala bumuhan sa naligan ng istorya na nga bisan gamay lang nga bagay paraya sa aton nga may ikasarang product na nga bagay sa mga kubos naton nga makaturan buwan kung i-share mo na sa ila sining panahon sa Pasko bumbuhan. Yes, that's right, no? Sharing is loving, no? Bombo Dennis, no? Sharing is loving. So, amo na, no? Sa ato iyang mga kabombo. So, nakakuha na ka mo. Nakalabanan doon naka-Christmas party na, no? Bombo Dennis? Yes, mas mente sa maskulahan nato na. Ang mga Yes. nabili na lang ang mga, Sa mga private schools naton kang iban nga Yes. mga government offices naton Yes, in bumbuhan. fact, kalabanan man galing ang mga private schools ang Friday, nagtapos Tapos naman. Iban, ate kalabanan gid, no? Kay ti, sa next week, or halin sa Lunes, 19. Why na? Christmas break na, Christmas bumbuhan. break na ni. So, mga offices, no? Tapos naman, Christmas party. Ang mga sa government, kag sa private man, iba niya. Until pa ni kuno, Bombo Dennis, January 6, 3 Kings. After sing Christmas di ang ina-expectar di mo mga tawag la mga reunion. Reunions. Family Correct, reunions, correct, mga correct. batch mo sa Reunions. eskwelahan, Yes. ano man ang after Christmas going na napakadto sa New Year bumbuhan mo naman ang mga okasyon pagdidipon-tipon niya sa mga grupo naman, barkada naman, pamilya mo naman ang balantayan after Christmas bumbuhan. Yes, that's right, no? So, mga family reunions, grabe, subong ha? Sa mga terminals, Bombo Dennis, sa mga gapauli, mga balikbayan, or let's say, for example, halin sa Metro Manila, pauli diri sa aton sa probinsya, damo man, subong, nagagutok lang mga pasahero, Bombo Dennis? Yes, sa Kwanta, seaport, no? Kaya may ari man tadiya taga Negros, nga matabok sa Panay, taga Panay matabok sa Negros, or halin sa Negros, makadto naman abi sa Cebu, at taga Cebu to pauli man bakasyon diri sa Negros, no? Damo subong ang balik-balik sa aton nga mga pasahero especialmente dati bumbuhan guro mga starting Wednesday 21, no? Going to 24 na siya. Muna nang mas bulubulyom, no? Porsa sa nga pasahero nga magasulod or magabalik, no? Sa tuway nga bahay niya sa probinsya. Kaya mga muna bumbuhan ibanda like Olobra, before Christmas, ma-file sing leave nila, puli sa ila probinsya, no? Balik naman after si Christmas. Then, before New Year naman, balik after sa New Year. So, this week, bumuhan, until the end of the year, amo ning expectar nato ng pagdamo, no? Pag-criss-cross sa mga pasahero sa palibot niya sa Pilipinas sa bumuhan. Yes, no? So, gagutok na ni, especially tanawabla sa kalendaryo naton, Friday, 23, Friday, tiperte pagid na. Kay pagkaga, 24, Sabado, 25, Domingo. Yes. Ang gutok pagid na sa mga pasahero, expectaron gid na ya Bombo Dennis. Kag especially before New Year is December 30 sa Lidigadaan. 31 Sabado, 1 Domingo naman natin, lawig-lawig ang mas lawig-lawig ang tiyempo. Bumbuhan kaya siling ko 30 Friday, holiday, mas malawig ang tiyempo sa ating mga turan nga makapreparar para sa New Year celebration bumbuhan. Yes, that's right, no? So, anyway, sa ato niyang mga kauturan kag sa ato niyang mga kabombo sa subong iyang agadri sa ato niya pala tuntunan sa Good Morning Philippines. Sige, mapos lang gid kita kadali, no? Kay pagbalik naton, mangin kaupod na niyo ang silver medalist sa mathematics nga competition, no? Hindi lang diri, pero sa luwasang pungsod, paano siya nakadaog, anong mga preparation ang ginhimo niya, ibaloon nato ng background sining 12 years old pa lang nga bata, no? Nagkikandari sa probinsya sa Negros Occidental. Ang ginatawag nila na gani Bombo Dennis, math wizard na Yes. siya. No? Dre sa aton nga para tuntunan sa Good Morning Philippines. Stand by!
Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sa diin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise
Sa ato niya nga pala tuntunan, dirigid lamang sa Good Morning Philippines. Sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo, no? So, mangin kaupod na naton sa subong iya nga agadri sa ato niya nga pala tuntunan ang silver medalist sang bago lang gid ni natapos, no, sa mga kauturan kag sa mga kabombo naton nga International Junior Mathematics Olympiad nga ginpatigayon sa Singapore, no? So, wow. Ini nga bata, magambal ka grade 12, currently, grade 6 student na siya, Bombo Dennis. Correct ka, Bumbuan, no? Si Sir Luis o Rose Luis Pocarel, no? Actually, taga Barangay 4 ni siya Bumbuan, Banuas ng Isabela. Okay. Po nila nag-eskwela iya sa may Siyudad sa University of St. Lasal. Yes. Dito sa Bacolod, Bumbuan, no? Silingkad Baguas. Malayo-layo, no? Isabela pa siya. Pero silinta Bumbuan, magluwas sining nadagaan niyang international event dito sa Singapore. First week sining bulan sa December 4 exactly. Diyasin ko damo na siya award nga nakuha. No? Terrible. Mag sining Bumbuan, 12 years old, grade 6 pupil. No? Sa amo na ning amo pala ning ka minor nga edad, terrible na gurbo mong kaalam sa mathematics, no? Oo, math wizard. Mga mo ni ako actually isipon sa pila lang ka porsyento sa Pilipino bumuan ang masilintaton medyo average sa mathematics mo. Dako gid ang porsyento sa Pinoy kung sa mathematics siya pagambalan damo gid sing nubo sa grado. Iban gani ka palagyo. Yes. Ang ginapili nila nga kurso ya ang wala math ko, no? Yes. Kaya galing hindi pwede nga wala math maski basic lang. Yes. Ma-algebra kagid May kag mathematics. ma-trigonometry, Bombo Dennis, na Yes. notice mo na. Oo. Mag-college ka, 'di bala ang inabalang ka complicated na nga math nga may calculus na tanan-tanan sa mga engineering na. No, sa ano pagid Bombo Dennis, sa mga courses like sa mga architecture, sa mga amo nga mga kurso. Di ba ni ka bala dito lang kuya sa wala math kay nabudlayan gid ko, no? Kay not everybody na namian kag comfortable. Tiway kagid na iya palagyuhan, ma-algebra kagid amo nang pinaka-basic na gidna. Di ba, Bombo Dennis? Yes, Bumbuan, no? Algebra ti high school. Oo. Aron nga subject Bumbuan. So tanan na may mathematics May math kalikit kagid. iniya medyo guro ti Extra, ano na gid- medyo high level. High level na Yes, gid na Bumbuan, siya, no? yeah. What is it Ang abilidad sa math. Yes, at the age of 12 years old, no? Sa grade 6 pupil ka pala, amo na nila butan mo yung mga international mathematics competition bumbuan. Di basta-basta mo, kay di lang kontra mo dayati, the best man sa iban nga sa iban nga nasyon sa Rion, makontra mo dira bumbuan puti. Luckily, ikaw ang nangin silver medalist bumbuan, no? Ining si Rose Luis Pocarel, no? Sa ngaton Pocarel, no? Sa Banwa sa Isabela, no? Dugay-dugay na sa aton nga linya, no? Kuha kay ti, of course, no? Sinaton ining bata sa edad nga 12 years old, no? Terrible na kaalam sa mathematics, no? Magamo ni nga mga pag-idaron niya bumbuan ko daw mo ni ka high level sa imo niya knowledge sa mathematics. Dako gini ang madangtan mo the future bumbuan, especially kung magkuha sa mga engineering courses na kung ano dira, mas bintaha para sa iya. So bumbuan na ara sa pagdaton nga linya, mangin una nato ko bisita siningaga diri sa palatuntunan naton Good Morning Philippines ining 12 years old, ta? Silver medalist International Junior Mathematics Olympiad nga ginhiwat dito sa Singapore sa December 12, 2020 to, no? Mangin ko po naton subungaga si Sir Rose Luis Pocarel, no? Sir Rose Luis, welcome sa Good Morning Philippines. Upod mo subong diringaga si Bumbuan kag Bombo Dennis. Sir Rose Luis, good morning. Morning, sir. Good morning. How are you, Ross? How are you? I'm good, sir.
I'm good. Si Ross, ano ni siya, nang hambal ni mama niya, spokening dollar ni siya, Bombo Dennis. No wonder, kay ka outstanding nga bata, no? Ross, how's the feeling after you won a silver awardee in International Junior Mathematics Olympiad held at Singapore, no? How was it, Ross? I felt excited. Wow, you felt excited, and when was the competition? December 4. December 4. So do ka fresh pagid kaayo, that was more or less 2 Sundays ago, no? Correct? Yes. Oo, kay December 4, no? So during the competition, what was your expectation, because this is Ross, hindi na ni siya diri sa Pilipinas, but this is an international competition. What was your expectation during that time when you were at Singapore? I expected the contest to be harder than my normal contest. Okay. But It was harder, but I managed to answer most of the questions. wow, oo. Tikita mo, Bombo Dennis, no? It was harder, but I managed to answer all of those questions, which means, do may exceptional ganiyang talent ni Ross when it comes to mathematics. But we will know more about you at this time. You were in you are in Isabela now. Yes, Okay. So, but you are currently studying in USLS, University of St. LaSalle. yes, I am. Okay. When did you graduated your elementary? Where? Sa imo elementary? I graduated elementary in Isabela 2 Central Elementary School. Okay. And what was your award? I think highest honors. Wow, highest honors. That means you are a valedictorian in your class? Yes, Grabe, Bombo Dennis, no? So, he graduated Gajaya with flying colors, valedictorian. Since grade 1, Ross, you are the first honor. not really. Not really. Sometimes I would only high honors. But why is it nga balang you're very tawag, Bombo Dennis man, nang alam ka gid bala, no? Nang you have that talent when it comes to mathematics, Ross? Because from a young age, I studied math. I really love math. Really love math. Since you were in grade 1. Yes, When we say you really love math, like can you expound that? Like when you say you really love math, tanan kabalo ka about mathematics. yes, like from a young age, I was already very advanced in math. I like to solve hard questions. Hindi man And tama I ka. like learning more about the questions that I'm gonna solve. And I like learning about math. Oo. Doon hindi man kami ni Bombo Dennis makahatag sa imo sang very hard math kay do because we are very poor in math. Bombo Dennis. Yes, no? Sir Rose Luis, no? Before the competition, who helped you in preparing your teacher, your family, in preparing for the competition last December 4, Rose? My mom helped me in reviewing and my tutors also. So you really have coaches or tutors? Yes, I do. Just for this competition? Yeah.
Kinanglan ginigili tutor, no? So, grabe. But why is it? Before sang silver ining international junior mathematics, anong prior to this, what competition did you join? I joined many competitions, but the ones I can remember are HKIMO, What is that? HKIMO. Hong Kong International Mathematics Olympiad, Wow, when was that? around November. November. So what's the result? Gold. Ooh, really? Gold pagidya? Yeah, You competed with other countries like Thailand, I think. how many were you during that time? Last month. I'm not sure because the contest was not held in Zoom. It was held in Zoom. It was not held in Zoom. So you went there personally? No, it's on a different website they use for tests. So you cannot see your na tawag mo Dennis? Your Competitor. you can see your competitors during that time. No, Okay, grabe no. So nag-gold ka gidya? Gold? yeah. All right. But how were you able to qualify in this kind of competitions? Like you won here first in the Philippines and then you qualify for this international competition or paano? For ICMO, I got gold in the heat round, so I could go on to the national round. Okay. So during the heat round, who were your opponents? Other students from the Philippines also. All right. So which means Mombo Dennis nga siya niyang gid ang nagadaog. Yes. All over the Philippines, you won. Yes. Oh, wow. Grabe gid yung abilidad sang bata, ano? And for this international junior, same also, you won first in the Philippines? Yeah. Wow. So, who are your opponents from what schools? It's all around the Philippines. All over. Some are from Manila. Some are from Cebu. Grabe. Believe, no? Bumbo Dennis, imaginable. From all over the Philippines, siya yung nagadaog. So, ikapila mo na ni nga international competition. This is the second one or what? I have had other international competitions Wow. before. Like? I joined IJMO in the previous years and Vanda also. Grabe, Ros, no? Believe kami sa imo. So, ikaw, gijaya gadaog dali sa Pilipinas, gali? Yeah. So, how was it? Anong imo na batyagan? Like, ikaw ya ang nagadaog. Di ba mo, Dennis? Siya yung nagadaog, siya yung nag-gold, which means sa bilog na nga Pilipinas nga maing kwento mo. So, grabe kayo amazing. Yes, that's why Bumbuan, he is the representative of the Philippines sa Singapore nga competition. Sir Rose, during the competition, what kind of problems or question regarding this? Bumbuan, when we say mathematics, it's different from the other competition. Let's say, what are the kinds of questions nga gina-throw abi? Like, ang ma-remember mo lang, Ross? Problems? No math. Like any math. Let's say, what are the questions? Sometimes number theory, sometimes algebra.
logic, Oo. those kinds of questions. Okay. So, ma-manage mo gid dyan, no? So, anong mga techniques mo? Like, paano mo masabat? Like, for number theory, sometimes you have to find a pattern in the series. You have to look for patterns. In geometry, you have to look for angles and find relations. In logic, you have to find like which statements contradict each other. Oo. And in algebra, you just have to memorize the formulas. Grabe, no? Ti kami yan, Bombo Dennis, no? Hindi naging kami na ka-relate sina Ross, no? Kaya ginawala namon kapasar sa ngamon nga algebra. Pero ang grades mo, Bombo Dennis, algebra? Hindi ka na magsugid. Okay. Grabe, Ross. Grabe ka dyan, no? So, ang pagka-math mo nga hambal mo since when you were in grade 1 or sangga eskwela ka, math lover ka gidya. Iniya, it was inherited from your parents or sa genes nyo na si mama mo or si papa mo sagad, Ross? My mom didn't really like math, Okay. but my dad loves geometry. That's why, no? Sa genes gidi Bombo Dennis, no? So, si dad mo, anong iyang sagad siya sa math? Anong iyang course? Anong iyang natapusan? He likes geometry. So, di nagatrabaho si dad mo, subong? He lives here. He is working. He is working. Yes. Where? In business in Isabela. Okay. Your mom? How about your mom? My mom is also working. Yeah. In Isabela also? Yeah. So, like, every day, you traveled you are traveling from Isabela to Bacolod just to go to school? No, we have another place in Bacolod. we can stay Okay. in. So, you have your place. Grabe, no? You choose, like, you graduated in Isabela Elementary School, but why did you choose this school, the USLS? Because my mom also went to it, and my ninang. Okay, so grabe, no? And after this, after this competition, what's next, Ross? Kadamo-damo sa award mo, what's next? I don't currently have plans, but if there's a competition I would like to join, then I'll join it. Grabe, no? And you really feel motivated? You feel pressured, or you really love this kind of, like, joining this kind of competition? I love the competitions because I get to solve more problems. Oh, grabe, I can learn new things from it also. Oo. Can we talk to your mom? Is your mom right there? Yeah. Yeah, can we talk to her? Can you call her? Okay. Okay. Bombo Dennis, grabe nga bata, no? Terrible mong buwan, magamuna yung gasos, ha? Dahil makotang pa siya, san o siya, kag paano, natukiban blang self yang, ang iya talent, na ang iya abilidad, ara sa mathematics. Bumbuan. Kaya tibara, di ko siya may mga time during, may mga chimpo, ginanga na ano ba lang, ang imo gali nga talent, ara sa math. Ara di expertise mo. Bumbuan, no? So, magsiling ka mathematics, bro, in the future, basi bang isa na siya sa scientist? Oo, mas isang scientist. Gina-imagine ko, bla, ginatulok ko siya. Astronomer. Ginatulok ko siya, bla, Bombo Dennis, ang tanan niya mga numbers, ari direho. Tapos i-solve niya lang. I-welcome ta. Si Mama, ano ganun yung pangalan ni Mama Bombo Dennis? Okay. Ma'am, welcome. Pwede ito ba lang, sino gani ang full name ni mami ni Rose Luis? Lucrestine Pokora. Grabe, ma'am, no? Do pamatsyag na mo ni Bombo Dennis, Juan. Grabe, gid ni si Ross, no? Paano niya na-discover, ma'am? Ikaw mismo, because you're the mother, paano mo na-discover yung bata ko, grabe ning talent sa math? Or alam-alam niya siya sa math? Paano, ma'am? Since gamay pa siya.
Yes, actually, since gamay pa siya, it's not only math, it's also other subjects. And whenever I teach him, kadasig siya makuha, it's actually his 2 to 3 years advance from his level. Grabe. So let's say for example, sa nabunag mo siya, ma'am. San mo time nakitaan nga ining bata ko ano gid ni nang do ka alam genius gid ni sa math or not only math pero sa iban man nga mga bagay. Paano, ma'am? Anong na-notice mo? Actually, it's not only math, but at 2 years old, he's already reading. At 3 years old, he can read a newspaper. Grabe. Really, ma'am, at 2 years old, gabasa na siya? Yeah, he can read basic books. The basic books lang, simple lang. And at Let's say- 3.5, I think he can read newspapers already. Tuod. Ma'am, ikaw ni mismo ang nag-introduce sa iya nga, you have to read this kind of books. Paano na, ma'am? Paano mo, I saw in him the love of reading. Maski wala ko siya, I buy books for him. Maski wala ko siya ginapilit, we just read books kada gabi. And he won't stop, he'll keep reading books. Tuod So ka, from ma'am. there, he got his knowledge. Grabe, ma'am, no? So, let's say, for example, at 2 years old, ano na ang mga mabasa ni Ross? Ang mga kids books lang bala, ang mga basic na mga kids books, nga mga simple yung mga words. Oh, let's say, cat, dog, he can read that. Yes. Tuod ka, ma'am. And he knows phonic sound. I taught him phonic sound, so it's easy for him. Maski wala pa na-encounter, he does the phonic sound and he can read it from there. Grabe, ma'am, no? So, at sang 1-year-old siya, ka-identify na siya sa mga ABC? Actually, hindi pa. But Okay. kung wala pa siya naghahambal, I keep showing him ang flashcards lang. Sige lang ko basa siya flashcards, maski wala siya ga-respond, tulok-tulok lang siya. But later on, once he started start siya hambal, nakibot na lang ko nga nabasa, yan na tandang nga flashcards yung ginpakita ko. Tuod ka, ma'am. Grabe, no? Isa lang ni nga bata si Ross. Duwa sila. May manghod pa siya. May manghod siya. Ang manghod, same man. Ang manghod hindi man gid same, although she's like street smart. Pero lain gid si Ross. Hindi siya, oo. Grabe. So, he was born really, anong pagtawag ta sining bata man? No, ka-genius nga bata, ma'am. Ti imagine bala, nagapa-international competition na kamo, pierde niya na yung mga may enkwentro niya diri sa Pilipinas. So, you think, ma'am, ang imo nga ginhimo sa iya is inborn niya na gid niya ang pagkamaalam niya. Ang imo niyang ginhimo sa iya, daw ginpukaw mo lang gid niyang iya yung pagkaalam, ma'am? I think it was a gift from God. Oo, gifted. Amo na ginambal. Grabe, ma'am, Yes. no? So, tapos, ang pinaka-excel niya gidya nga subject, amo ning mathematics gidya. Actually, he likes science also. Okay. Hindi Yeah, na malayo. actually, wala lang to siya naka-join science because wala siya naka-preliminary before joining the HMO. May science man sila, pero wala siya ka-join kaya wala siya ka-join sa first nilang preliminary round. Bombo Dennis, tiyan mo ning hambal mo si scientist ni si Ross, Bombo Dennis? Yes, bumbuhan mo na balta gina, no? But wait ka wala, wasi mangin uli, mangin astronomer, or na, no? Kati, balo ka kung nara ka sa mga fields of science, kaangay sa bumbuhan ang mathematics, ang triple na sumhay mo. No? So, ma'am, si Rose Silingko, magluwas sining mga international competition niya bing intrahan. Locally, nationally, kalamo pagid sa mga naintrahan nga mga mathematics competition, kag nag-excel siya, ma'am? Naka-intra man siya, sir, local. Kadutay lang yung ilok contest di sa Isabela sa una. Naka-join man sa English, naka-join man sa math, MTAP, naka-join, I'm not sure kung may science. Have you joined science? Yeah. Yeah. Tanan. Kaya ang nila ko no, ma'am, kung alam ka sa math, somehow din di ka mo nakaalam Yeah. sa English. Pero si Ross, lain niya nga case kay Ross, tanan ka excel siya. Yes. Sabi nga bata, no?
So, wow. Ano ma'am, because nakita na mo na, sa hambal mo pa lang, you really, hands-on kagid nga mama sa ila. Yes. Mm-mm. So, but ano ma'am, subong currently, ga-work ka or tutok ka lang gid sa ila? Now we have our business, Okay, and also I give it time for them. Mm-mm. So, and then, after niya sa Isabela Elementary School, ginpili nyo nga, diri siya pa eskwelahon sa USLS. Yes. Ano ma'am, anong inyong kay de syempre, although may place ka mo diri sa Bacolod, nga dira siya may eskwela, dira na lang siya may eskwela. Yes. Mhm. So, diri man siya gyapon, high school. Actually, he's already in grade 7, secondary 1. 12 years. First year na gid siya gali. Yeah. The contest, you might get confused. The contest in Ijmo was in grade 6 because it was based on last school year. Okay. So, Currently, he's now in grade 7. he is in grade 7 now. So, damo pa ni ma'am nga contest, ma'am, no? May entrahan si Ross? Damo pa man. Oo. Pero ano, ma'am, why gid siya ka-pressure hambal niya? Pressure with contest, do ka relax man lang siya kada contest niya. Even when he joins competitions here sa school niya, do ka natural sa iya. Nanamian siya. Yeah, nanamihan siya. We don't ask him to join like this. We don't pressure him. We ask him if you want to join this. If he says yes, yes. If he doesn't want, but actually he seldom say he doesn't want. He Grabe. likes this. Oo, so iya gid niya field, no? Ma'am, hambal di ba mangkot nga magani. Sino ang mas sa math nakuha mo ni kay mama mo or kay papa mo, ma'am? I Pamangkot. think father. Mas alam si father sa math. I have to admit. Okay, pero ang mga achievement mo din sa kabataan kung hindi mo hands-on ng mother, di ba? Ikaw, ma'am, very hands-on kagid when it comes to your children. Yes. Oo. So, dako gid na nga bagay tuod, no? Wow, no? So, madamo pa ni nga bugal nga mahatag ni Ross para sa aton, no? Diri ma'am sa taga Negros, sa taga Bacolod because naga-compete gid siya international. Ang ini niya nga competition through Zoom ni siya. Ano man nagkadto gid siya ma'am sa Actually, the competitions he's been joining because sa COVID, everything was online since 2020. Okay. Pero this Ijmo is the first international competition nga face-to-face. So, Under AMSLI. So, naglakad kid siya sa Singapore. upod ka mo. Yes. Oo. So, pagtanaw mo to, ma'am, ano tong mga kontraya to sa during the competition? Anong mga countries? Actually, there were 33 countries all in all who joined the competition. Wow. Asians, yeah. And other countries, mga Mexico, Azerbaijan. Grabe. Yes, damo gid sa Asian, may mga Thailand. Ako ka-remember po kadamo-damo gid 33 countries gid nag-join. Grabe mo po, Dennis, no? Many from Africa also. Grabe. So, during that time, ma'am, grabe kayo nag-silver kaya si Ross. Anong nagdaog? Anong nga country? Actually, ma'am, damo man nagdaog. So, for example, sa grade 6, hindi lang ko sure sa numbers, but I think may 4 ka gold. Okay. 3 or 4. Hindi lang ko sure, mama. And then sa silver, I think may 6 ka silver. 6 ka silver nga nagdaog, and sa bronze damo nagoro. But I think 50% only of sa mga kabataan tong nagdaog. The rest wala. Oh, wow. So, every time may competition si Ross, ma'am, anong imo na batyagan? Oh, I'm very happy and very proud of him. Oo. No? A few lang ning mga kabataan nga mag-excel sa mga amusini, no? So, ambal mo gani, it is really a gift from God, ma'am. Yes.
So, by the way, gusto lang pamangkoton si Ross. Ross, kung magdako ka, anong course ang gusto mo i-take up? I want to be a marine biologist. Ano ka no? Marine biologist? Yes, Wow, nga aman. Why? because I love the ocean. I love fishes. Oo. So, amugid na iya. Subong. Oo. Hindi lang galing buwan mahilig siya sa mathematics. Sa Love of environment. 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 Yes. So, ma'am, amo ning iya gusto, ma'am? Ginasuportahan mo? Yes, ever since gamay pa siya, he knows what he wants already. Ay, tuod ka, ma'am. So, iya gid niya Yes. gusto. Kaya gid gusto. Oo. So, ikaw ya, kung anong iya gusto, support mo or may other, like, may gusto ka nga course for him or amo na gid na siya? So what he wants, it's good. Yeah, Yeah, choice. Oo, amo gid na I'm iya, here ma'am. to No? support as a parent. Correct. Amo gid niya dapat, no? Kay hindi man pwede nga ang impose ta ang gusto ta sa aton nga mga kabataan. Para nga mas ma-enjoy niya. Kung marine biologist, most likely di ni siya ma-study, ma'am. We're not sure yet. 4 years pa man na. Oo. 4 or 5 years wala development din gid siya. Oo. Pero diri lang niya sa aton or sa Manila or kundiin ang niya gusto. Not sure pa ma'am. No plans yet. Oo. Gani man lawig pa man, dugay pa man Wait, No. Diri lang taanay ho sa mga competition nga ni kay may lawig-lawig pa ang competition. Mo Dennis? Yes, to terrible na mo na sinatabang buwan nga ang talento sa bata, no? At the age of 12, no? May handom na sa iya sini nga kabuhi si Rose Luis, no? So Sir Rose, can you give advices sa mga fellow mo student or fellow age mo for their studies and kung anong ilang future plans? Can you give advice or messages to them, Rose? In whatever you do, try your best. What is your message to your family, to your mom, to your dad? Thank you for everything you've done for us. And to your sibling or to your sister? Mm. You want your sister to be like you or what? Yeah, I want her to be smart. Wow, oo. She's in ano pa lang ang imong anong pila edad sa imong manghod? She's 3 right now. 3. She's 3. Okay. Medyo layo ang gap nila, ma'am, no? Yeah, she's 3 years old only. Okay. Pero babayi na niyang manghod. Yes. Ma'am, what's your anong message mo, ma'am, sa mga fellow mo ba lang sa mga ginikanan, no? Nga like para sa ilang mga kabataan, mayra ka advice nga ihatag, no? Ma'am? Yes. All I can say is support your children in whatever field they want. If they want art, support them. If they want math, support them. If they want to be in English, support them because that's where their gift is. You cannot force them to be in the field they're not interested in. So whatever they like, support them because that's how they will show the gift they have. That's right. And to your son, anong imo mensahe kay Ross? Oh, I'd like to let him know that we're very proud of him. And he's given our family a great pride. And we're very blessed to have him. And whatever happens, gold, silver, bronze, or participation, we're very proud of him. We always told him that do your best. No matter you win or not, we are very proud of him. Okay. Ma'am, sa inyo ni Ross, Bombo Dennis, thank you so much sa tiyempo ang kinhatag ninyo sa amon diri sa Bombo Radio. Good luck pagid sa mga future competition ni Ross. God bless you. And again, congratulations. Ma'am, Ross, salamat Yes, gid.
I have something to say, Miss, about the local competition. He said before about he win gold. Actually, in local competitions, also other children wins gold. Like it's not only one person. Other kids also win golds. It depends on their scores. Mm-mm. Okay. And the region he got was Timo, where he got gold. Mm-mm. Okay, sige. Ma'am, salamat. Okay, thank you so much. Thank you. Thank you. Ross, salamat Ross. Good luck sa mga future competitions mo. Thank you. Salamat. Okay, grabe Bombo Dennis, no? So, iniya nga bata. Ya, anong gidya? No ka ano sa iya? Ano ka alam gidya? Gifted giniya nga bata, Yes. Bombo Dennis. One at the age of Oo. 1, 2. Two. Grabe na, He can kabalo read. na basa. Kabalo na ma-identify versus dribble, no? Dribble. Makabasa na like mga basic. Yes. No, Kag silita, ang talent siya bala, ang iyang expertise sa mathematics. Bumbuanot. Talagsak na nakita, tawo nga, tuman ka wizard sa mathematics mo. Oo. Tuman ka alam, Tuman buwan. ka alam. Di ba? Oo. Dako ni ang palabuton ang future ni Yes. Rose. Kung magamuni sa bumbuan, no? At sa mo plan ng edad ya, mo plan ni ka minor de edad, pero terrible na ang achievement no, nga nakuha in field sa mathematics. But despite mathematics, siya po Alam mo siya gyapon sa iba niya sa ibang subjects, subjects. no? At the same time, handom niya is marine biologist. Kung no? marine biologist ka, syempre about niya sa marine, sa ecosystem. Ecosystem sa ocean. Sa ocean. Yes. Protection so, abi ko gani, mahambal siya like mga like subject. may mga astronomer siya or nano da nga mga kurso kaon niya pala ng mag-engineer siya. More sa mathematics sabi. Oo. Marine biologist dalain Science man. Yes. Ang kay field yaman ang science mo, Dennis. Magaling kita may tabla He loves science. Kung marine biologist kaya siyempre ang field of endeavor mo yada study kita sing mga marine life. Oo, marine life. Pag-protecting marine life. Yes. Mga reef, coral reef, kagilano pa da. O, dula mo na si mathematics na makita, no? So that's why. Galing kay siguro, in the future, basi kung may mga life, pagiging puti, terrible, no? Katalented, no? Kagkaalam, no? Wala ito pamangkot kay mama niya, kay mami niya, kung pila yan IQ ni Rose. Gani, matakos na, no? Oo, Ang balaan IQ na sa mo bata. ang IQ sa isang bata. Depende sa imo na mo, mayara na measurement, no? Mabalaan mo. May di ba mo bigyan mara kay iban nga at the age of money mawalaan mo sa katawo kung genius siya kay ang IQ mo sa taas. Kumpara mo sa ka-level ba niya. ni ma'am, ang iya nga level sang ano niya, ang kabalo siya bala, like 2 to 3 years advance. Advance gid saya. Kumpara mo sa ka-age siya daw mo na oo. ang ni mama ya. Mami, tibot si mo dako taas IQ ya IQ bumbu. ya. Bumbuan. Puwerte nga bata. And you would really know kung ikaw yan nanay, kabalo ka gid siya kung ang bata mo maalam or hindi. Correct. Because at a very, very young age, you would know gid ya. Nga, wow, ining bata ko may exceptional gid niya nga Correct. talent or alam gid na siya. But to sa iban nga mga ginikanan, no, Bombo Dennis, syempre i-remind naman nga amo to lang ginambal man ni ma'am kaina nga kung anong gusto sang bata mo, suportahan mo siya. Di ba? Like, kung hindi niya field, kung hindi siya gidya kabalo sa math, or hindi mo siya gid siya sagi push kay di ba ang tanan niya nga tawo Bombo Dennis may talent ni siya mo, no? So let's say for example, kung diri naman siya nag-excel sa dancing, susuportahan mo siya. Kung diri naman siya nag-excel sa singing, suportahan mo siya with the proper guidance. Hindi ta dapat ya pag i-push kag i-pressure ang bata ta sa hindi niya field. Amugin na iya because ang matabo sina iya, ma-pressure ng bata. Correct. Ano ba rin bumbuan siya kung din siya hiyang? Yes. Discover sang bata kag ikaw man nga ginikanan kung anong talent niya. Kag didto ka mo ya. Correct. Oo. Hindi man butang balon kung anaanhon mo ni karon kung hindi siya yan nanamian, kag why siya ga-excel sa math, sagi mo gid siya tulod. No? I-guide lang di ba? Kay amo malang gusto sa mga ginikanan, Bombo Dennis. Sino blang hindi gusto yang mag-outstanding iya bata or mag-alam or dapat mag-honor gid. But we have to remember kung hindi man gid kag alang-alang, appreciate kag buligi lang, Bombo Dennis, hindi pagpresyura.
Sakto na bumbuan no kay sa tonti ano ti kundi din siya labalaan mo sing bata mo kundi siya komportable. Let's say sa sports siya gusto ya. Dito siya komportable sa sports, pwede sa mo ni. Dito sa at least white balo the future mag-excel siya dira nga kay hindi man tanan nga bata na tawo nga alam gid siya. We have to admit it, di ba? Bombo Dennis, no? Hindi man tanan nga bata amo na. So, as much as gusto mo gid siya abi karon nga mag-honor roll or mag-first honor siya, kung hindi kaya ti anuhon ta na abi. No? So, you have to support. Amo lang gid na ang pinaka-basic para ang bata kay ang mental health issue or ang mental health subong Bombo Dennis is very, very important. Kay karon kung sagi mo na karon pressure tapos ma-frustrate na siya ti anong dangtan sina. Gani, basta maglabot, basta hindi laman namin nga sitwasyon. So, amo na. Amo gid na. We have to remember that sa mga ginikanan. Kung anong nakita mo, talents ang bata mo, push mo na. Pero kung wala man, hindi mo siya dapat i-compare to other kids, ha? Ay, si amo ni, tanawa, blaho kay ka nami sa iya. Ti mo, man na. Ti anhon mo kung wala da siya talent. Because sample ta na gani, like for example, ang ginhimo sang early naton nga guest, nakita iya man gid may talent bata na. Ang nanay, naga-support ng gid sa iya. Because she admits gani, yang kung alam gid ning bata niya nga magulang, smart man ning ikaduha, pero hindi amo na man sa alam sa magulang. So in short, Bombo Dennis, may kinaiya mo. Kinaiya. Kada isa may kinaiya bumbuan. And ang danger sina kung gina-compare ma-frustrate naman ang imo da iya nga bata. So don't do that, no? We have to remind sa aton iya kaugalingon. Okay? Pareho may parent na ang height di gani kalabot 5'5" pero ginapilit ang bata mag-basketball, pilito niya. Oo. Sakto correct na bumbuan, no? Kay nakita mo nga ngang bata sang neighbor mo ga basketball, nagsikat. Nagsikat. Or piliton mo gid nga to do this kay amo ni ang classmate ya. We are all made unique by God in gid na certified. Kada isa sa ato may kinaiya kita. May kinaiya kag talent we have to discover and we have to appreciate. Kinanglan kabalo kagid sinaya. Hindi lang niya tungod nga ay na pressure ko kay ang bata song kumari ko amon eh. Correct. No. One bangod bra sa sing pride man sa ginikanan. Ang kabataan ay kapiktuhan. Yes, ang bata yang ma-pressure nga kinanglan amugig ko ni kaya amo nang hambal ni mami ko. No. So amo na. Reminder lang niya sa mga ginikanan, please do not compare your children to other children. Your children may ara na siya kinaiya. Kung anong kinaiya, you have to discover it. You have to support because siyempre isa lang nakbuhi isang bata ta, no? Ano man matabo. So ano gid na iya. Kinanglan mangin sensitive kita, okay? That's why ganing mga bata way kakbalo, nagabulakbol ng bata mo, you have to discover ano ning iya sa panimalay, how? Ano ning gina-undergo ya sa panimalay, di ba, Bombo Dennis? Sakto na bumbuan, no? So, ikaw ya mo ginatag sa imo talento para kadira, siya ginatag talento siya para sa diri, no? Kay hindi man na palaligo mo sa nagablambuban nga may kinaiya tagsa isa sa aton may kagulingon tayo nga talento nga ginatag sa aton, no? Hambal ni Sir Tide, bawo sa abroad amo na di, pero reminder lang, don't compare get and support lang. Correct. Kabalo ka, why man ka kumbit mga bataan ang mga ginikanan, bawo amo ged, no? Kasi bubuan ang ginikanan, excited pa sa bataan. Excited magsaka sa stage, no? Pero okay man na kay siyempre ginikanan handuman nga siyempre para sa kayuan. Kayuan amo man gid na basta parent ka, gusto mo na yung best. Yes, pero no, you have to gid dyan, nang balang mo man, as much as gusto mo. Ang giyara na iya Bombo Dennis, kung gusto, ginamayo sa bata, giyahan ta siya. Pero lain na iya kung gina-pressure mo na. Ang isalita, ang tawag nga support, no? Ang pagsuporta sa imo nga bata, kag pag-pressure lain niya bumbuan mo. Kung gasuporta, kaya mas manami yung resultas na. Sang gahatag ka pressure sa mga bata. Bumbuan. Yes, no, ma-pressure na lang gidyang bata mo nga ma-pressure. No, so you have to talk to your children gidya from time to time. Hindi mo pagkita nga,
dapat amo ni, gaamo ka gid ni. Dapat wala ka karon basi maapektuhan maski mga activities sa sagwa maapektuhan bla Bombo Dennis, no? So, they made their kids their substitute for their frustrations. Kaya frustrate ka, gusto mong bata mo, maamo man na, no? No, so reminder lang na. Siguro hukis kita nga mga ginikanan somehow guilty man. Pero kwan lang, reminder lang na nga ang mga kabataan ta i-appreciate ta na sila. Alam nga manabi expectaron mo nga alam gid bata mo kung ikaw gani pamangkoton mo man kaog lingon mo kun di ba la? Bobo Dennis, it's in the genes man na mo. No, tinga ma-expect ka gid nga mag-excel na siya kay ikaw why ka man gani nag-excel, no, di ba? Wala bla sagad mo sa doso dito yan mangin mathematician ko ng talento yan sa pagkanta. Simple as that lang bumuhan mo. Oo. Sige. No? Sa mo lang nangyang aton. This is na-inspire kita no? Sa aton iyang bisita kaina. Nadayaw taman ni siya because ang kadungganan, hindi lang man sa iya, sa pamilya. But imagine halin man siya diri sa aton sa Negros mo, Bombo Dennis, no? Correct. So, gusto ta maghatag inspiration sa mga kabataan or sa mga ginikanan man. Ang mga tips bala para sa mga ginikanan, we gina-feature taning mga amuning istorya not to pressure sa mga parents out there, pero learn to appreciate gidya your children. Kaya kung away ta kabalo, ano ning future sa mga kabataan ta, ano ning kakatabo sa mga kabataan ta, because sa panimalay amo na ni gali. No, pamangkuton mo ang bata, di ba? Dako gid nga porsyento, Bombo Dennis, kung ano ang gina-experience sa sulod sang panimalay. Kung maayo na siya sa sosyudad, hindi siya maayo sa sosyudad, abi balikibla, kung anong ginhalinan niya, Bombo Dennis, dira mo gid makitaan. Yes, dako na contributing factor. Ang senaryo sa panimalay, sa balay, upod sa pamilya. Dako na nga factor sa pagtubo sa isa ka bata. Kung paano mo gin-mold, paano mo gin-guide ang imo sini nga bata. Kung ara na siya sa outside world, makitaan mo na siya. Is she a responsible child? Or do pagwa ya sa panimalay, do binuyan siya kay balaya gali ginapugo sa amo na siya. Anyway, sige, sa mga kauturan naton kay sa aton nga mga kabombo, manugsugod na ang aton Santos nga misa. Standby ka mo sa mga tagpalamatita basi may mga wala nakasimbang gabi, Bombo Dennis. Ikapila na subong sang sa mga simbang gabi ka third day. Tatlo. Yes, 3 morning na iba niya tapuson gina nila yung 9 mornings. Yes, kati pagpatita kung ma-complete no nabubuan ng 9 mornings, ang wish come true. Tapos makilala ko kagabi ba? Ang wish siya come true gid. Kay daw mo gito nakuha nga gift. Tuod. Kasadya man, no? The simplest, yet the very, na gani pagtawag, the simplest yet a very memorable gidyang happy gidyang Christmas party kagabi, no? Pompa Dennis? Nakahalakak gid. Okay. Enjoy. Everybody nag-enjoy bumuan. Yes, nag-enjoy gidya. No, so, nagguluwa ang mga talent. Ang wala ka kanta. Ano to galing yung kanta mo? Ano yung kanta mo? Thank you for the music. Thank you for the music. Representing some old department. Pamangkot si Bumbuan kagabi. Yan ang department nyo, adwa. All department. Sa ba si Just? Why sa kasaba? Tekan ko si Bumbu Just, lingko ato yung adwa department is old department. Oo, grabe. Special number from old department. Ano si Bumbuan Dani, nag-ano to sa kagabi, nag-ano ka kagabi, Bumbuan Dani? Nag-chill? Okay, anyway, no, sa mga kauturan naton, ma-pause kita for a while. Pagbalik ta masimba na kita sa aton yung mga kabombo. Santos nga misa na, upod ang Our Lady of Candles sa parish ni Monsignor Felix Pasquin. Standby. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy.
Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo-bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukan makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sa Okay, sige, balik na sa aton nga pala tuntunan drigid lamang sa Good Morning Philippines sa aton yung mga kabombo. Checkeron naton, no, ang connection naton direkta sa Our Lady of Candles Parish. Upod naton si Bombo Grace Lynn Lobaton. Bombo Grace, good morning. Yes, Bombo Ann. Good morning. Happy Sunday. Happy Sunday. Yes, happy Sunday, Bombo Ann. Live kita diri sa Our Lady of Candles Parish para sa ato nga Santos nga visa. Gari na kita karon mabuan sa ulihin nga Domingo sa Advent Bali 4th Sunday of Advent na Cebu, no? Kag ang aton sini nga tiyempo diri mayo kay kita ang adlaw kag ang aton sini nga mga sumimba. So, hindi siya madamo-damo mabuan, but we are expecting na mapuno siya sa pag-asugod na sa misa na kamunuan man ang ato sa mga celebrator, si Monsignor Felix Pasquin. So, ini nga Domingo mabuan uli nga Advento before Christmas din nga adlaw, no? Sa December 25. So, ang aton sa mga makita din ng mga kauturan, mga turos ni mga mag-clarify nga mga asawahay. No? The date na lang sa mga Domingo. Kag ang aton sa mga choir ready naman. Kami na agdan pa na magdungan sa pag-astanita sa mga manami nga ang bahan no? Sa mga Domingo. Kag makakuha nato no? Live kita sa aron na Facebook. Ang ining Santos nga misa. So, pwede gida ka kapas. Kay ang iban, siguro bumbuan. Doon na buraw. Kay pila ka na simbang gabi ang pinatinan. No?
So, nagpahuway na na sa pwede ka pamati sa aton kag yung sa aton nga FB Live. So, ang aton nga mga kauturan sa gihapon, nagapangaman paagi sa pagsusok sa face mask, sa pagsusok physical distancing, kag sa gihapon ang aton nga mga frontliners sa mga youth ang nagabantay sa kada minimba nga magpasulod diri sa Our Lady of Candles Parish. Bombo Gray? So, yes. Since nga may simbang gabi, nagjutay ang mga sumilimba subong or amo man gyapon? So, bang mo ang kung kay ti amo ni or before pa ang isa, hindi man gina siya puno ang kulungkuan, no? Kung every Sunday. But kung magsugod na gani, makita mo man sa likod nga puno naman ang mga seats. But siguro obserbahan karon kay siguro ang kadamaan sa mga sumilimba, especially diri sa Our Lady of Candles Parish, nagbangon dito sa dila para sa simbang gabi. That's why tayo subong ang mga sumilimba. But karon si kahapon siguro ang iba kabuay. Oo. Kay ti, kalabanan, iban kay na nagbugtaw kaagahon pa eh. Ika-third day pa lang nga daan sa simbang gabi, kag daw hindi man siya daw yung nga daw parte ginang inulan. So for sure, nagbangon gid para magsimbang gabi. Nagaano din ang tao, no? Nagatultol bala every before magsugod sa kay 4:30 sa gina, nagsugod. Basta amo na iyati. So pa lang, tara ng iban kay kakaubusan sang pulong-pulan. Ang iban sagwa na lang nagatuner, no? Makasimba lang. Kag sa iban sa simbahan, di usog lang. May mga tulungkuan din nga ra sa buwan. Di rin man sa Lady of Candles Parish kung buwan nga ra ang tulungkuan. So kaya makaupo din natin ang aton sa mga altar servers, especially ang Filipino for correct paskin, no, sa sining santos nga misa, no, kagati syempre kanami gid kay wala pala bumuan sang galong diri, no, left and right sa sagwa sang simbahan. Marami ang tiyempo kagati sa mga may plano maglagaw tapos misa saktuhan gid, no, kung ila sini nga pamilya. Kumaan, nasugod na doon sa nga ito sa misa, but wala pa sa dere may makahambal ng marampa lang or ara na. Sige. No, yari na ang Santos ni Misa, direkta sa Our Lady of Candles Parish. CJ Jesse Cordova Sr., Chief Gadero, Unch Marcus Lim, Nestor Cabalda, Raimundo Enrita Cabalda, Marie Jerry McConnell, Jesus Antonio Paulo Mendoza, Raquel Bucalenya, Dante Ricasa, Segundo and Gloria Mendoza, Roque Bucalenya Jr., Tula and Nick Davis, and also for the Thanksgiving pension of Hironatwa and family, and also for the healing of Dolores Winco. Dear brothers and sisters in Christ, welcome to Our Lady of Candles Parish. Today is the fourth Sunday of Advent with the theme, Servant of the Lord. Let us include in our celebration the Thanksgiving pension of our sponsors, Youth Medalia Milagrosa, Capital Heights 4, Big Raimundo Enrita Cabalda, Tula and Nick Davis, Thanksgiving pension of Hironatwa and family. We encourage each and every one of you to take active the songs
well as in our responses. To start our celebration, please all rise as we welcome our Lord Jesus Christ in the person of his minister, Monsignor Felix Pasquin. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. The grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the communion of the Holy Spirit be with you all. To what extent are we available to God? Do we see what He wants to do in us and through us? Today, we are shown the marvelous example of Mary. Even if she did not receive them. Brethren, let us acknowledge our sins and so prepare ourselves to celebrate the sacred feast. I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and in what I have failed to do. Through my fault, through my most grievous Mary, our Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Let us pray. Pour forth, we beseech you, Lord, your grace into our hearts, that we to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God forever and ever. In a national emergency, God gives a sign that He will save His people. A young woman will give birth to a son, whose name means God is with us. The birth of a child is made the sign of hope, the first reading. A reading from the book of the prophet Isaiah. The Lord spoke to Ahaz, saying, ask for a sign from the Lord your God. Let it be seen as the netherworld or as the sky. But Ahaz answered, I will not ask. I will not tempt the Lord. Then Isaiah said, listen, O house of David. Is it not enough for you to weary people? Must you also weary my God? Therefore, the Lord himself will give you the sign.
The virgin shall conceive and bear a son, and shall name him Emmanuel. The word of the Lord. Let the Lord enter. He is King of glory. The Lord's are the earth and its fullness, the world and those who dwell in it. For he founded it upon the seas and established it upon the rivers. Who can ascend the mountain of the Lord, or who may stand in his holy place? One whose hands are sinless, whose heart is clean, who desires not what is vain. That the Lord enter his glory. He shall receive a blessing from the Lord, a reward from God's Savior. Such is the race that seeks for him, that seeks the face of the God of Jacob. Let the Lord enter. In the second reading, Paul professes his faith in Jesus Christ. Jesus is the Savior announced by the prophets. He is man, for he is a descendant of David. He is God's Son and our risen Lord, to whom we belong. A reading from the letter of Paul to the Romans. Paul, a slave of Christ Jesus, called to be an apostle and set apart for the gospel of God, which he promised previously to the prophets in the Holy Scriptures. The gospel about his Son, descended from David according to the flesh, but established the Son of God in power according to the Spirit of holiness, the resurrection from the dead, Jesus Christ, our Lord. Through him, we have received the grace of apostleship to bring about the obedience of faith for the sake of his name among all the Gentiles, among whom are you also, who are called to belong to Jesus Christ. To all the beloved of God in Rome, called to be holy, grace to you and peace from God, our Father and the Lord Jesus Christ. The word of the Lord. Matthew presents the Son to be born of Mary as the promised God with us. For he is able son through Joseph, his legal foster father, and born to the Virgin Mary by the Holy Spirit. The virgin shall conceive and bear a son, and they shall name him Emmanuel. The Lord be with you. A reading from the Holy Gospel according to Matthew. Jesus house when his mother Mary was betrothed to Joseph. But before they lived together, she was found with child through the Holy Spirit. Joseph her husband, since he was a righteous man,
decided that he was the one until the Lord appeared to him and said, Joseph, son of David, do not be afraid to take any wife into your home. This child has been conceived in her. She will bear a son, and you are to name him Jesus. All from their sin. All this took place to fulfill what the Lord had said through the prophet. Behold, the virgin shall conceive and bear a son, and they shall call him Emmanuel, which means God is with us. When Joseph awoke, he did as the angel of the Lord had commanded him and took his wife into his home. The Gospel of the Lord. One week to go and we celebrate Christmas, the birth of our Lord Jesus Christ, which has transformed the world. Beloved people of God, St. Paul in his letter to the Romans in today's reading speaks of good news. Good news to be proclaimed. Good news to be shared. What is this good news? Beloved people of God, the Gospel today tells us of the Son to be born of the Blessed Virgin Mary. And he will be called Emmanuel. The first reading from the book of Isaiah also tells us that a child is to be born and he will be called Emmanuel. So let us focus on the name Emmanuel. Emmanuel means God is with us. What could be a better news than that? Is there anything else better than that? That God is with us. Beloved people of God, we have experiences of fear. We have experiences of insecurity. Many times, probably, we felt we are lost. Many times, we felt we are alone. And being alone makes us fearful and insecure. But is that the reality? Yes. On the human level, on our own level, that is what we experience, humanly speaking. But there is a truth. There is a truth, a reality that transcends our human experience, and it is this. God is with us. Feel the impact of these words. God is with us. Several people are lying in hospital beds. How do they feel? How does their family left at home feel? Yes, they are undergoing a kind of an experience which we ourselves have also undergone. Fear and insecurity. But
only if we realize the impact of this word, Emmanuel, God is with us. It will change our outlook. It will change our outlook in the midst of sickness, in the midst of being alone, in the midst of darkness. God is with us. And He has committed Himself to us because God is a faithful God. There is a covenant between God and man. A relationship between God and man. And God has been saying, "You are my people. I am your God." There are expectations that I should do. In this case, there are also expectations that you should be able to do, to keep your part of the covenant. Mankind is a history of infidelity. Man is a history of unfaithfulness. On the other hand, God is a history of fidelity. God has been always faithful to us because He is true to His name. I am with you. Now, the people of God, what is your situation in life now? What is my situation in life now? There is anxiety. Yes, there are anxieties. But embrace the Word of God today. Embrace the Word of God today. God is with you. Now, beloved people of God, about the Blessed Virgin Mary and about Saint Joseph. What was it there? What was it there that should be imitated by us? It is availability. It is being available for God. Yes, God, you are with us. You are with me. But then, am I available to you? Yes, God has been with you. Are you available for God? Saint Joseph and the Blessed Virgin Mary have shown the example of availability to God. Saint Joseph did not know what his role was. He did not know what he would be doing. The Blessed Virgin Mary is saying, she did not know what was expected of her. What was in her was only this: your will be done. Here I am the maid servant of God. In other words, here I am, Lord, I am available. Let your will be done. The Blessed Mother invites each one of us to be like her. The Blessed Mother stands before with her eyes looking lovingly into your own, with her loving hands extended to you, imitate, be available to God and to the world.
Beloved people of God, how beautiful our Christmas celebration will be, realizing that God is with us. Very many of us are poor. It's a burden to prepare Noche Buena. It's a burden to the father, to the mother, to prepare Noche Buena. What is important is we are together. And what is important, equally important, is God is with us. Please all stand. All together as a community, let us say, I believe in God, one God, the Father Almighty, maker of heaven and earth, of all things visible and invisible. I believe in one Lord Jesus Christ, the only begotten Son of God, born of the Father before all ages, God from God, light from light, true God from true God, begotten of me, consubstantial with the Father. Through him all things were made, for us men and for our salvation, came down by the Holy Spirit, the Virgin Mary, and became man. For our sake was crucified, under Pontius Pilate. He suffered death and was buried, and rose again on the third day. In accordance with the Scriptures, he ascended into heaven, and is seated at the right hand of the Father. He will come again in glory to judge the living and the dead, and his kingdom will have no end. I believe in the Holy Spirit, the Lord, the giver of life, who proceeds from the Father and the Son, who with the Father and the Son is adored and glorified, who has spoken through the prophet. I believe in one holy, Catholic and Apostolic Church. I confess one baptism for the forgiveness of sins, and I look forward to the resurrection of the dead and life in the age of God. Amen. Our saving God hears the cries of his people. Let us entrust to him all our longings and all the people dear to us, and to him let us say, come and visit your people, Lord. Come and visit your people, Lord. For deeper faith in God's Son, who become man to bring life for all those who seek, let us pray. Come and visit your people. For life and wisdom for the leaders of nations, that all may have a fair share in the gifts of God's creation. Let us pray. For parents who expect a child, that they may shelter the new life with warmth and experience, and pass on God's love. Let us pray. And for ourselves, in our Christian communities, that we may be gentle to one another, as God is good and gentle to us. Let us pray. Our saving God, give us your Son. In him all our expectations will be fulfilled, now and forever. Amen.
reference that our sacrifice may be acceptable to God the Almighty Father. The Lord accept the sacrifice for the praise and glory of the world. May the Holy Spirit, the Lord, sanctify this gift laid upon your altar, just as you filled with his power the womb of the Blessed Virgin Mary, through Christ our Lord. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your heart. Lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. Right. Sweet right and just our duty and our salvation, always and everywhere, so give you thanks. Lord, Holy Father, Almighty and eternal God, through Christ our Lord. For all the oracles of the prophets foretold him, the Virgin Mother longs for him with love beyond all pen. John the Baptist sang of his coming and proclaimed his presence when he came. It is by his gift that already we rejoice at the mystery of his nativity, so that he may find us watchful in prayer and exultant in his praise. And so, with angels and archangels, with thrones and dominions, and with all the hosts and powers of heaven, we sing the hymn of your glory, as without end we acclaim. You are indeed holy, O Lord, aboundable holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dew fall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and giving thanks, broke it, and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it. For this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many, for the forgiveness of sin. Do this in memory of me." The mystery of faith. The
For us, we celebrate the memorial of his death and resurrection. We offer you, Lord, the bread of life and the studies of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we will be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world, and bring her to the fullness of charity, together with Francis our Pope, Patricio our Bishop, and Vicente our Bishop Emeritus, and all the clergy. Remember also our brothers and sisters, the souls whom we remember to pray for at this time. They who have fallen asleep in the hope of the resurrection and all who have died in your mercy, welcome them to the life in your faith. Have mercy on us all, we pray. Bless our intentions, those who offer thanksgiving and those who need healing. And to the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with Saint Joseph, her spouse, and the blessed apostles, and with Saint Sebastian and all the saints, who have peace throughout the ages, when their humanity before ears to eternal life, and the praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him and with him and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Savior's command that for by divine teaching the dare say. Deliver us, Lord, we pray, from every evil, grace, speak one peace in our days. That with the help of your mercy, we will be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. Lord Jesus Christ, who said, "You are apostle, peace I leave you, my peace I give you. Look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be always with you. And with your life, let us offer peace to one another. Peace.
Behold, the Lamb of God, behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those called to the supper of the Lamb. The body of Christ.
Let us pray. Having received this pledge of eternal redemption, we pray, Almighty God, that as the feast day of our salvation grows ever nearer, so we may press forward all the more eagerly to the worthy celebration of the mystery of your Son's nativity, who lives and reigns forever and ever. Amen. Kindly be seated for the announcement. We recently informed that we're still going to have our Mass tonight at 6 in the evening. Tomorrow, December 19th, still at 4:30 in the morning, we'll have the fourth day of our Agricultural Mass, and our sponsors are the St. Principal II, the Legion of Mary, and the St. Rose of Lima School. Kindly bring offerings in the form of rice, hand goods, and cash placed inside envelopes for our Bukas Palace project. We also continue to sell candles at 100 pesos each for our Light a Christmas Tree project. Our Mass on December 24 will be at 4:30 in the morning and 7 in the evening. Again, on December 24, we'll still have our Mass at 4:30 in the morning and 7 in the evening. Our Mass on Christmas Day will be at 9 in the morning and 6 in the evening. We also wish to thank our sponsors during this Mass, the BEC of Luce, and we wish to thank all of you for your presence this morning, for your generosity and active participation during our Eucharistic celebration. Once again, thank you. Please all stand. Solemn blessing. The Lord be with you. May the Almighty and merciful God, by whose grace you have placed your faith in the first coming of His only begotten Son, and yearn for His coming again, sanctify you by the radiance of Christ's advent, and enrich you with His blessing. Amen. As you turn to run the race of His present life, may He make you firm in faith, joyful in hope, and active in charity. Amen. So that rejoicing now with the devotion of the Redeemer's coming in the flesh, you may be endowed with the rich reward of eternal life when He comes again in majesty. Amen. So before the blessing, may pangayuan po sa I need your prayers for my health. Ilang adlaw sa Friday, I will be celebrating my golden sacerdotal anniversary.
salamat sa Diyos, makalapot ako sa ika-50 katuig sa pagserbisyo bilang pare. Naordinado ko December 23, 1972 sa Katedral sa Bacolod by Bishop Antonio Y. Ortiz. Sa salamat sa Diyos, makalapot ako 50 anyos sa Biyernes 5. Please pray for me. Thank you. And the Almighty God bless you all, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Go forth the masses and thanks. Malapakat ang Ginoo. On air ka? On air Ah. ka? Kaya balikan tabi si Bumog Carla, defensor na pagkikipayang natapos ang ato sinipagtuktok naman sa isa ka another naman naton pagtutok sa aton sa Santos nga misa. Regular mass na na makabenana. Sinig lamang Domingo transfer naton alas 9. Siniyang aga na direct yapon sa may dito sa may kuana. Our Lady of Candola Parish Church na po si kay Monsignor Felix Pasquin. Di sandila na nagsailog kita sa atong regular mass na kay bagod sa aton mga pag tutok man sa ato sining simbang gabi o kon misa digalyo mga kabenan na manang instead nga alas 6:30 kayas ngaga di kita nagsailo alas 9 sining agaman mga kabenan o sining kasumulan nga Sunday next Sunday balik tayo sa aton nga kwan nga regular nga programming o regular nga schedule sa ato sa misa alas 6:30 bango dya kayo ay makita sa kwan sa misa di Gallo or Aguinaldo sa next Sunday Christmas Day mga kaibigan. Sa balikan ta si Bumo Grace sa dugang pangaminsahe pagpatag ni Monsignor Felix Pasquin sa ato sining balasahon minsahe sining adlaw sa Domingo. Bombo Grace Lane, come in. Yes, Bombo. Balik kita diri sa Our Lady of Candles Parish. Bago lang natapos ang Holy Mass diri no kag ang aton sini nga mga kauturan ang nagwa na padulong na sa ilang mga puloyan kag ang iban ti may kadtuan pa no mayara pa sang mga hilikoton kasi ni nga adlaw sang Domingo. So kanami gid sa aton sini nga misa although English lang siya Bombo Dennis but mapilta sa gahapon. Ang aton sini nga ano ma'am no. What is your name? Mayari na di po Dennis nga utod nga nagtamyaw sa aton. So mafeel ta sa gahapon ang presence sa sang Ginoo apesar pa or bisan ano nga lengguwaheng aton sini nga gamiton no. Bombo Dennis kagati syempre makaupod ta dugay-dugay ang aton sining celebrator sa Santos nga Misa si Monsignor Felix Pasquin. Samtang wala pa siya ang aton nga tiyempo nagaugyon gid sa sining adlaw sang Domingo. Isa na lang ka semana Bombo Dennis magaselebrar na kita sang Pasko kag malapit na gid magtakop ang tuig 2022. So ang iban ikumpleto gid nila ang simbang gabi. Ang iba niya ti present
pirmi sa adlaw sa Domingo. May mga tagsa-tagsa kita nga mga wish, no, kag ginahanduman. So ang pinaka-importante lang gid ang pagdumdum ta sa aton sinimahal makaako, especially sa aton nga manluluwas, nga kung wala ang manluluwas Bombo Dennis, kulang gid, no, wala gid kita diri nga nagaselebrar sa aton sining kabuhi. Bombo Dennis, no, makaupod ta si Bombo Gracelyn. Yes. Bombo Dennis. Yes, Bombo Gracelyn, sakto na sa tatay kanan every Sunday. Once a week man ni aton nga pagtutok sa aton sining Santos nga misa pagmati naton sa aton nga mensahe sa aton sining mga balasahon every Sunday. Bombo Gracelyn kasi aton ni ginakuan lang gamit sa aton adlaw nga pagpangabuhi. Bombo Gracelyn. Insakto gid na, no. So bisan isa lang ka pagtinir, pagpamati, pag praise and worship sa aton nga Ginoong Jesucristo, nagahatag na sa aton sang bug-os, no, nga pusog sa isa bala ka semana. Ari na Bombo Dennis. Senyor, good morning. Happy Sunday. Kamusta? Mayong aga sa tanan naton nga kabumbo. Ikapat na Domingo sang Adviento subong. Amo ning katapusan nga Domingo antes ang Paskwa sang aton Ginoong Jesucristo. So dire gina-emphasize dire sa pulong sang Dios nga ang Dios kaupod naton. Sa pangabuhi naton, hindi gid kita makahadlok. Hindi gid kita mag-insecure kay amo ina ang iya promisa. He will be with us. Ang hambal sa New Testament, the Lord who created you says, do not be afraid, I am with you. So mo ina sa atong pagpangabuhi, may sandigan kita ang atong Ginoong Jesucristo, ang atong Diyos mismo. Tapos si San Jose kag si Blessed Virgin Mary, may role sila sa kabuhi ng atong Ginoong Jesucristo. Kag ini nga role, kita nga sila available. So kita man magpareho sa ila nga available kita sa hilikoton sa mahal nga Dios. Whether sa opisina, whether sa parokya, o kung sa diin nga lugar, sa panghimanwa, available kita para sa pagserbisyo sa Dios kag sa pagtuman sang iya binubuot para sa mga katawhan. So hindi kita magkalipat. God is with us. Di ba mo, Dennis, nabatian ta kanina nga magaselebrar sang ka-50 nga sacerdotal, no? Nga sa pagkapari na si Monsignor Felix Pasquin, basi may dugang nga mensahe. Pasalamat ako sa mahal nga Dios kay makalabuot ako 50 anyos sa pagkapari sa December 23. Pasalamat ako sa obispo nga nag-ordain sa akon 50 years ago, Bishop Antonio Y. Fortich sa San Sebastian Cathedral. Pasalamat din ako sa akon mismo gidikanan, mga obispo nga ginserbihan akon, ang mga parokya nga akon ginalagaran, ang tanan nga mga benefactors sa supporters, ang tanan nga nagapangamuyo sa mga pare nga magpabilin nga matutom sa ilang nga serbisyo. Salamat sa Diyos, salamat sa inyo tanan, salamat sa Bombo Radio sa pag-assister sa akon nga pagkapare diri sa Our Lady of Candles kag even a long time ago pa. Thank you. Wow. Thank you so much, Monsignor Felix Pasquin. Congratulations and God bless you always. Okay. Yes, thank you so much again kay Monsignor Felix Pasquin, Bombo Dennis sa Our Lady of Candles Parish. Yes, congratulations man kay Monsignor Felix Pasquin, 50 years, no? In the service, no? Yes. 50 years na siya sa pagkapare, still counting Bombo Gracelyn. Bombo Gracelyn, salamat, Ged. Yes, Bombo Dennis. Madamugid nga salamat sa ating mga kabombo. Live kita diri sa Our Lady of Candles Parish. Ini si Bombo Grace din labato nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat kay Bombo Gracelyn. Lobatan naman tayo mga kabilang salamat naton ka Domingo ang
pag silibar o pag sa ulog o kung pag dala sa inyo, sining aton sining Santos nga misa. Regular niya misa. No? Ini nga ato ginatag subong sa inyo siniyang alas 9 sa aga. So sa mga upod sa aton sa aton FB YouTube channel, salamat gid sa managpamati sa aton sining sila tag sa radio set 930 kHz sa aton sining Santos misa. Next Sunday balik kita sa normal na aton nga oras sa pagdala sa inyo sa Santos Misa, adlaw na adlaw sa Paskwa, makaibanan next Sunday, December 25 makaibanan. So standby ka mo sa masunod naton nga nga feature sa aton panatutunan programa Good Morning Philippines ngaga ang ato sing Christmas around the world isa sa mga lugar, isa sa mga nasyon diri sa kalibutan aton ng baloon naman kung paano sila magsibarya sang Paskwa diri sa inyong panatutunan Good Morning Philippines. Tanan pa balikan makaligad lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dala sa ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid. Isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sadtong 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes.
Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum. Kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sa diin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice.
ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga fourth-class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mabusay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamdan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto nga ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabombo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona, apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa.
Ngano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene, nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa nga pong Buray Bacolod, 31 minutos na nakalabay stock na alas 10 saga. This time sa siya na makaproso sa ato pagpalagad diri sa inyo palatuntunan Good Morning Philippines. Kadto kita na sa segment sa ato palatuntunan ang Christmas around the world makinan. Atong ginahibalo, atong ibalo naman isa sa mga lugar sa kalibutan kung paano sila mag celebrar na sa Pasko makabinan despite sa pila ka mga lugar o mga nasyon nga gamay lang populasyon niya sa mga Christian Catholic despite para sa mga ginatawag nga celebration, no? So sininga tinion makabinan para sa aton Christmas around the world. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Katugnaw sa kaagahon, nagapabatyag na sa aton, gahilapit na gid ang tinion, bulan sang Paskwa kung tagon. Siningin tayo mga kabilang isalaman ka nasyon aton katuon kung paano sila magselebrar sa nga Paskwa. Ang panganan nga balaklo sa pungsod sang Cyprus. Bituon, daw yuhong sang dalangguhanon. Kala Kristoyena, amo ni magambal sa Merry Christmas sa lingwahe nga Greek o kung sa Greek, Turkish, nga mo ang Odizyag. Maski jutay, pagbulig mo naman nung isa. Kadto naman kita karon sa Republic of Cyprus nga iranamtang sa sur nga bahin sang Anatolian Peninsula. Dito iya sa may Mediterranean Sea. Ato naman ibalon kung paano mag-celebrate sang Christmas ang mga Cyprus.
Pamaskwa hindi lang sa kwarta. Ang Cyprus among third largest and third most populous island sa Mediterranean nga mayra ini sa populasyon nga nagdangat sa masubra 1.2 milyones. Sa bahin sa gobyerno, ini may unitary presidential republic nga panggobyerno nga ginapamunuan sa ila sini nga presidente nga si Nikos Anastasiades. Pamaskwahan musika, nagpatinad sang kultura, nagapasundayang waay ka. Kalabanan sa mga pulo sa Cyprus, ang mga Kristiyano kag nagapakadwa lamang ang pagtuluhang Islam. Nadulot sang kasabya. Ang Cyprus nga kapital mo ang Nicosia, may madinuagon man nga klase sang Paskwa nga puno sang kostumbre kag tradisyon. Musika, nagpatinad sang kultura, nagapasundayang waay kalangkag, abilidad sa musika. Pamaskwahan musika. Para sa dugang naton nga hibalo kung paano pagpila ka mga aktibidades karon nga ginihimo dito iya sa may pungsod Cyprus, pasmete sa aton mga katuran ng mga Pilipino, mga Catholic Christian, kung paano magsilibra sa Pasko. Mangin ko po naton karon aton isa sa mga international correspondent sa Pilipina ang madugay na karon nagapuyo dito sa may pungsod Cyprus, si Ma'am Gigi Espigar. Ma'am Gigi, good morning, welcome. Diri sa Good Morning Philippines, mayong ugto di sa Pilipinas, mayong aga dira sa Cyprus, Ma'am Gigi. Mayong aga man sa inyo dira. Diri around 4:33 sang aga pa lang. So medyo aga pa. Dira sa aton ay ano pa lang oras to na daw 9:30. 10:35 in the morning. Advance kami diri 6 hours. Oo, kay sa amon diri kasi nag-change hour kami every summer, winter time. Okay, no, sige, no? So, early in the morning, pero sa Cyprus. So, Ma'am JJ, dira sa Cyprus, no? Paano subong 7 days more to go before Christmas Day, no? So, ano mga preparasyon, ano ginihimo, ano mga aktibidades, dira abi nga maobserbahan, yung makitaan, o ginahimo naton nga mga Pilipinas, especially nga mga Catholic Christian sinara kitaya sa iban nga pungsod, especially subong sa may pungsod Cyprus, Ma'am JJ. Well, ang Cyprus medyo busy diri nga makita mong maobserbahan mo gid ang Filipino. Ang Filipino community gid ang naga-excite sang sobra about sa Christmas diri sa Cyprus. Ang Cyprus Orthodox Christian sila, medyo second popular occasion nila ang Christmas, kay ang ilang major occasion gid ang Holy Week. Pero despite for that, there's a lot of celebration na maano gid sa ila dire nga magina-celebrate gid nila ang Christmas, pero wala sila sang nasiling pero pareho sa aton nga simbang gabi. Medyo diferensya ang ilang pag-celebrar sang okasyon, pero everybody are busy, everybody are preparing for Christmas, especially ang nila celebration sa January 6. Okay, so sa mga balay-balay, abi Ma'am Gigi, may mga kitaan ka bandera nga mga Christmas tree or sa mga mall or sa mga public places like diri sa Pilipinas, yes, nga makita mo yung mga Christmas decors, mga Christmas lights. How about dira sa Cyprus? Yes, of course. Kompleto gid na sila sa mga dekorasyon every Christmas. And then ang pinaka-highlight lang gid sa ilaya ang 24th. 24th lang gid. Kag medyo late sila hindi pareho sa aton nga mag-celebrar nga September pa lang nagaumpisa na sang dekorasyon. Sila 1 week before Conquista. Pero ang pag-celebrar parehos gid sa aton sa Pilipinas. Okay. No, so may tanan excited. May party man, may cross party man, may pagtilipon man dira nga nagakanabo sa selebrasyon sa Christmas. Yes, sir. May aragid. Okay, daw hindi man maglayo gali diya diri sa Pilipinas. Sawat mga pag-exchange ng regalo,
paghatagay sa regalo, especially abiti da sa mga Filipino community da guro ti may ara naman di mga kabataan sa nga pila ka mga Filipino community nga ti na-baptize man, may ninong, may ninang, no? Same practice ginahimo man gyapon sa Cyprus. No. No. Ang exchange gift dere hindi pareho gid sa aton. Voluntary lang ang pag-ano nila sang gift dere. Ang pag hinatagay sang gift voluntary lang pero hindi pareho sa aton gid nga nagaano sang exchange gift. Yet ang mga Filipino amo ang pinaka medyo masubo sa ila kahit may mga obra sila sa time nga ina. Medyo hindi man nila ma-celebrate pero okay lang. This is of FW life. Okay, ang 25 December 25 Christmas Day hindi day holiday sa Cyprus. Holiday, sir, holiday sa amon Hindi man. 25 26 pero ginagamit din sa kung kisasang mga amo ginahulam ang mga OFW pero bayad man ina kag naga-celebrate man sila sang maayos sang Christmas party sa ilang amo. So sa like sa mga sa Cyprus so, anong mga pagkaon mga menu nga puta tabi mga menu gid sa Cyprus nga ginaluto man nila o ginaprepara man nila during sang Christmas Day celebration Ma'am Gigi? Ang Cypriot naga-prepare gid sila sang mga menu nga isa sa kada isa sa sweets, isa sa main menu, isa sa sweets, isa sa mga mostly sa nga mo hindi sila sang ambitious gid pareho sa ato damo-damo. Pagkaon. Yeah. So, like dinner siguro. yes, 24 sing gabi pala no chiboy na until na sa Christmas Day ang lamisa kundo may ara-ara gid man ti ang pagkaon na mo damo daya gali limited lang o 2 or 3 lang ka menu o namo na. Hindi gid sila pareho sa aton nga grabe gid nga mag bongga gid ang Christmas sa aton. So sa ini nga mga question, ini nga mga pagtipon-tipon, guro ti kung nara ka na sa ibang lugar, especially kung sa Cyprus ka, tod may mga pila kita kelikoton during Christmas Day, Christmas season, this Pilipinas, po do lain gid Ma'am Gigi kung ikaw isa ka Pilipino, isa ka Kristiyano, abi mag-celebrate sa Pasko diri sa Pilipinas kumpara mo sa ibang lugar or compare mo mismo sa pungsod sa Cyprus. Wala gid sing may makabaylo sang tradisyon sang aton tradisyon sa Pilipinas. Wala gid sing may na-adapt lang sang iban nga mga employer dere ang kung paano mag-celebrate ang Filipino community. Okay. So may imbes na kami ang maka-adapt sa ila sa ilabi na nga Christmas party, sila ang naka-adapt sa amon. So siguro tinakita man nila kana batsagam na do kasadya kali do kalain niya sing do kalain sang pagselebrar sing Pilipino ya sa Pasko mo naguro nga every Christmas do na-adoptara nila aton kustombre or gawi sa pagselebrar sang Pasko at ito na namian man sa do enjoy man dira mga Cyprus yung mga employer. Yes, sir. Okay, no? Timayo man na galing do inganyo tapos sila, no? So may kuan madama, may sila ton ining 9 days nga simbang gabi original do. Wala, sir. Ang Orthodox wala, kami nga mga Filipino may ara. O proti kamo ya pwede kamo gasimba kamo da may pwede kamo ya kasimba kapi may gas-celebrate namin ko may gamisa man da yang kuan gid ginaldo abe ara. Yes, sir, may ara. Okay, no. So malapit mo na simbahan les presente si imo abe matravel ka pa or layo pang simbahan dira sa lugar mo ginobrahan. Pareho sa akon, sir, matravel pa ako. Kay ang simbahan diri sang Katoliko ato pa mismo sa city sang Nicosia, pero ari kami sa municipality, di matravel kit kami. Kay mostly diri sang simbahan Orthodox sa palibot. Okay. So kung sa imo yung mga pila pa ka oras minuto ang imo travel going sa kwanto sa capital sang city para magsimba lang?
Almost 10 to 12 minutes. Malapit mo lang. Next area, next town lang, next city lang guro sa imo nag-isaran. Okay, Yes. hindi man no? Di man mabulubudlay para da sa imo. So, kamo da ba mga Filipino community, mas ninta like, may ara kamo, may during Christmas Day or after Christmas Day, nagatipon na kamo like, dabi sa iban nga mga banwa nga Filipino community, may pagtililipon na kamo ginahimo? Yes, may ara sir. May ara gid nga nagatililipon nga community diri sa Cyprus para mag-celebrate sang Christmas, especially ang mga organisasyon kag ang grupo. May ara man nga individual pero hindi gid sila wala gid na matestingan nga i-gather ang Bilog nga City sa time sang Christmas para lang mag-celebrate gid nga sa taon gid sang Christmas. Pero last few weeks ago, for the first time ang amon nga ang honorary consul na gather sang Filipino community para i-celebrate ang Christmas, Paskong Pinoy dere. This is the very first time na natabo nga celebrate ni Ma'am Charmaine. Inigin celebrate sa isa ka city sang Cyprus nga ginatawag nga Larnaca. So may kompetasyon ina sang mga lantern, ginsunod gid na ang lantern dira sa Pilipinas. So excited na may ara kami nga nagabot nga consulate nga gather ang Filipino para sa isa ka lugar para i-celebrate ang Christmas nga ginatawag gid sa atin. Okay, po sa syudad dyan, sa capital city sang Nicosia, daw ay pasing amon nga dagko pagtitelefon sa Filipino community. Wala sir, kay bawat isa may mga schedule gid, may ginaset sila sa kada grupo nila nga mag-celebrate sang ilang Christmas party. Una daw bulubudlay magtipon gid sing kabilugan. Po damo gid sa Iliak gid Mama JJ, damo man gid Filipino dira sa Pungsod Cyprus. Subong sa estimated nga ground pa lang subong sang 2000 after 2020 nakaabot na kami diri sa almost 19 to 20,000 undocumented. Okay, mostly inang mga Pilipino dalo mga obra majority abi Ma'am JJ. Ang majority nga nagaobra diri ay ang OFW, ang domestic helper, caregiver ka. Yes, nag-subong ang baker kag mga nasa farming. Amo man ang nasa north. Okay. Anong klima da sa Cyprus, ma'am? Asubong abi Disyembre, anong klima da subong? Winter season. Okay, magsiling ka winter, damol snow or nano? Hindi, kay makadto pa kami sa bukid para makalantaw sang snow. Okay. So despite nga winter dira sa Banwaya sa lowland, why sa snow dito lang sa bukid. Pero matugnaw ang temperature. Yes, matugnaw lang ang temperature pero wala sang snow nga nagadrops diri sa amon sa city. Kung time na gid sang snow, kakadto pa kami sa bukid. Layo pagali inyo travel gusto gid mag-tanaw kag maghampang sa snow. Yes, sir. Okay mo nang situation ko na. Kung winter naman abi, ma'am, Cyprus mainit man gid. No, sir. During summer, during summer. Kaabot kami gid sa 40 degrees below. Boti mainit man gali, no? Kung mag summer time pro subong ti winter time ko daan until mga what month ang winter dira sa Cyprus? Well, ang winter naka-negative 1 kami pero hindi gid na nakaabot dira hasta lang kami sa 2 degrees 3 degrees amo gid ni kon gabi. Pero pag sa adlaw nasa 9 degrees 8 degrees lang. Mamala na, hindi maging siling iba niya below negative, below negative mo sa iban nga mga countries magsiling ka winter sila. So hindi man tama gid ya siling makatugnaw gid. Hindi gid sir. Okay, so at least siguro mga Pinoy mga Pilipino do naka-adapt naman guro sa senaryo kay hindi maging siling ang temperatura di maging may during sa sinatong guruti man sila mo why gimang snow
Pero dira like sa imo Malawi Canada sa Cyprus siguro naka-adapt ka naman sa temperature kag pila ka mga kultura sa mga Cyprus, Ma'am Gigi? Yes, sir. Yes, ang bag-o lang gid nga mga nag-aalabot o kung medyo dugay-dugay naman naka-adjust, hindi pa maka-adjust masyado, especially ang pinaka-cause ka kung kisa ang nagamasakit sila ang hindi ang winter season kag ang summer season kundi ang autumn season kag ang spring season. Dira gid ma-notice nga kung madamo ang nagamala sakit. So, since nag-service ako sa community, manotice mo gid na kaya mo gid na ang kasagsagan sang ginabisita sila sa mga hospital, bisita sa mga balay nila para kamustahon kung ano ang pinaka sa ila. So dira mo manotice hindi ang season nga ini ang problema namon kundi ang spring kag autumn nga nagamalasakit. Okay. Anong nanamian, Ma'am Gigi, sa mga Cyprus employer dabi? Kasi subong makita na to, gabatamat, gadamo ang mga Pinoy, especially mga Pilipina, OFW, mga home na to, mga gulubra sa Puluyan, sa Cyprus. Anong mga sa imo experience o sa imo nibuluan, anong nanamian sa mga Cyprus employer sa mga Pilipina, Ma'am Gigi? Trust. Dedicated sa trabaho. Kag amoy na ang ginasiling gid sang mga employer dere mostly nga ang mga Pilipino bisan hard time kung kisa kakadlaw gayuhom gyapon. Tapos sa paglimpyo, sa pag-alaga sa mga employer sa mga bata. Amo gid na ang pinaka na gustuhan sang mga employer diri majority. Okay. So nakita na sa mga Pilipino, sa mga Pilipina naton nga mga maayo mag-atipan sa kabataan, maayo mag-atipan sa puluyan, masaligan kag of course ti Pinoy magsiling ka hardworking yang Pilipino mo, di ba, Ma'am Gigi? Yes, kung kisa abusado man ang iban nga employer gani kaya ang mga Pilipina nga iba okay lang nga okay pang gyapon kay tawag ang mga Pilipina mga soft-hearted. Bisan nabudlayan na wala man sila gyapon reklamo. So kung kisa daw may disadvantage man ang gani, no? Kung kisa ti tsakto na, no? Daw kisa ginabusuhan naman sa mga employer natin. Pero ti amo nagrubot silingon tanga kung mga amuning trust na namian sing mga employer dira mga Pilipino, Pinay na amuning doon amat kita dira damo. So pareha sa Cyprus do kontraawon ta may mga kaso gimna yan sa mga Pinay nga like sa ibang lang mga countries na may mga abuses nga ginimo sa mga Pilipino naton dira. Guro ko may ara giban pud kagamay lang or limited lang gid, Ma'am Gigi? Rarely happen na may amo sina nga mga kaso. Pero yet ginabuligan gid sang mga kay kami dari wala kami sang embassy kag consulate lang lately. Ang pinaka-active dari nga nagabulig sa mga community ay ang mga organisasyon kag grupo. So kung may mga cases man nga amo sina immediately ginatawan gid sang atensyon kay naka-experience kami late before sang mga kaso nga daw nag-worst it that time. So amoy na ang ginhalinan nga daw may phobia na ang community dire nga kinanglan kung may napalitaan active dayon. Amo lang na ang pinaka-advantage dire sa amon sa Cyprus kay ang community dire active kid katama sa Binuligay. Okay, si mayo man at least no wala man naguro sang Binuligay pa konti kita no nga mga Pilipino kay ti kondre sa Pilipinas kusa igo kakabalo nga isa lang mo banwa kung ato na kamo sa iban nga lugar magkilalahay na amo na lang nga kondre sa Pilipinas doon di ko mo magkilalahay po dito sa iban nga lugar bas naganami pagigani ang banding sa mga kasubong naton nga mga Pilipino, Ma'am Gigi? Yes, that's true, sir. Bisan hindi mo kilala,
Basta ba akong kinanglan kabulig ara gid gyapon sila. Mangayo lang kami kabulig ang amo sina ang ginapaagi gid namon ini kung kisa ilabi sa akon ginapaagi ko gid ini sa social media nga mangayo sang bulig kung may nagakinahanglanon kay amo ni ang pinakahapos nga way para maka-receive man kami sang bulig sa amon community. Tapos may na, no? At may na nga pag talilipon sa aton nga Pilipino. Lastly, Ma'am Gigi Espigar, basi may ka gusto tamyawon diri sa Pilipinas, sa imo sining lugar, or mga friends mo da subong nga nagalantag sa aton nga Facebook, dira sa Cyprus, kasi ba pangabahin niya sa kalibutan. Ma'am Gigi, go ahead. Ginatamyaw ko gali ang tanan nga Pilipino sa Cyprus. Merry Christmas advance, Merry Christmas sa aton tanan-tanan. As always nga gina-campaign, stay happy, stay healthy, unahon gid permiya ang kaugalingon kagamuman sa dira sa Pilipinas, sa Pasig, sa Barangay Alimuno, sa pamilya ko. Merry Christmas kaninyo tanan-tanan, kag sa bilog nga Pilipinas, Merry Christmas kanaton tanan-tanan. Yes, salamat kid Ma'am Gigi Espigar. Advance Merry Christmas dira sa inyo. Kag mayong aga, kasalamat gid sa imo sa tiyempo, Ma'am Gigi. Thank you, sir. Thank you man kaninyo tanan-tanan. Thank you gid sa Bombo Radyo Bacolod. Salamat gid sa pag-imbitar ninyo. Merry Christmas kaninyo tanan-tanan. Sige, salamat man. Likewise, kag good morning. Nabatayan yung mga banana. Salamat sa porsyon sa ato sining Christmas around the world. Si Ma'am Gigi Espigar from Pasig, Iloilo. Ato na karon sa may pungsod Cyprus to. So hindi magid maglayo no kay ti damo giban to gali Catholic Christian ga dito iya sa Cyprus. Ang Islam to ikaduha lang populasyon sa mga panabito reliyon dito sa pungsod Cyprus. So ti galing kay Muslim to sila Orthodox Christian na. Ang practice pulo pareho man di maglayo. Selebrasyon man sila sa Pasko, may araman mga pagtipon-tipon, so daw hindi magid ma-miss na sa aton mga kauturan Pilipino sa Cyprus na ang okasyon, ang senaryo, ang sitwasyon sa Pilipinas during Christmas Day. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 55 minutos na nakalikan stack na ang last Jess aga. Pagbalik sa iyo para tutuna, Good Morning Philippines. Kanton makita dito Boy ning makalawat-tawat kag ginabantayan gid sang tanan ang final bout sa FIFA 2022 World Cup Pransya kag Argentina. Ibalon tabi karon sa aton isa sa mga Pilipino community dito sa Pransya kung ano ang excitement sa mga taga Pransya, ano ila ekspektasyon sa ila team, still mag-champion sila gyapon. Hindi maagaw sa mga taga-Argentina ang corona sa sining 2022 FIFA World Cup. Kahit karon sa gabi, alas 11, mag-enkwentro for final bout ang Fransya kag ang Argentina. Sa 2022 FIFA World Cup pakabinan. Simulan ito ni karon na po, simulan ito tunan, ano preparasyon dito sa taga-Fransya sa sining moment of truth. Bala back to back sa Fransya ang corona sa FIFA World Cup or basi makuha naman sa taga Argentina. Inaton pa balikan makabinan makaligad lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas, medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals
minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols, kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kung pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kung makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kung magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Inimana ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginaistoryahan. Apang, kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka. Bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos o kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas.
osteoporosis. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sadtong 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar, kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto o kon DSB o kon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sang kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa chocolate hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto ganingin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa
Anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabi na gid sa barangay Igmayaan sa tung ginsakop kita sa mga Hapones sa tung World War II. Ang Igmayaan isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa Banwa San Salvador Benedicto nga ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo. Okay, sige. Balik na sa aton niya nga pala tuntunan drigid lamang sa Good Morning Philippines, sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. This time, sa mga kauturan naton, ma-update kita sa sining for championship round na, no? Actually, para na ni sa grand finals karon sa gabi sa nagapadayon nga FIFA World Cup 2022 ang masadya nang exciting because ini sa aton ni mga kauturan kag sa aton ni mga kabombo ang FIFA World Cup 2022 sa mga tagparamati naton mag-aatubangay ining mga football giants. Natapos na ang hampang sa tunga sang Morocco kag Croatia kay ina and naibaruan naton nga ti nagpangibabaw ang Croatia. Although not bad man for Morocco because nga they have reached this far, no? Imagine bla farm nothing man bala nga ang inyong ranking sa FIFA, nag-abot kamo iya sa top 4. Naka-compete kamo, nakasulod kamo for quarterfinals, for semifinals and although tinibaluan naton ang Croatia had made the history sang previous nga FIFA World Cup kung saan sa silaya kumbaga halin man to sa pinakamadubo nga ranking nag-silver gid gani sila, no? Grabe man nga history for them, no? Ang Croatia kay sang tinrikda nagatubangay ito sila sang ang Croatia to nag-silver. So this time, ang Croatia is ang bronze medalist sa siniyang FIFA World Cup 2022 matapos iya makabinan nga nagdaog ini kontra Morocco. Nga ang Morocco yasus sa pagkadamo man sang fans, no? Gulpiada man kay syempre halin sa Arab country nagdaog iya makabinan, no? Sining nakasulod rather sa semifinals sa FIFA World Cup 2022. And this time sa mga kauturan naton kay sa aton niya nga mga kabombo. Hours before sang natalana nga hampang gini grabe gini ginapreparahan gini sa maayo. Mangin ang pamangkot sa subong, no? Mangin back-to-back win or ayhan ini para iya sa France or matigayon sa Argentina nga makuha ang subong iyang 2022 FIFA World Cup nga kampyonato. Amo na ang pamangkot. So paano, especially ang mga pumuluyo dito sa France, ano ang ilang sitwasyon dito sa karon? Sa sining inoras na lang, no? Tikagahon or aga pa lang dito, early in the morning, dito iya makabinan subong sa France. Pero pila naman ni kaadlaw nga ginpreparahan sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. So, yari sa subong iya nga aga, mangin kaupod naton, ang aton iya mga kabinan nga Bombo International Correspondent, direkta sa France, si Ma'am Joy Fernandez Tolentino, mangin kaupod naton siya subong iyang aga, no? Diri sa aton iya nga pala tuntunan hibalonta ang reaksyon sa mga pumuluyo or sa mga tao dito iya sa may France, no? Ang balta na gani
hours before sang nagahilapit na iya mga kabiran nga hampang sa tunga iya sang Morocco, rather sa tunga sang France kag Argentina para na ni sa championship sang FIFA World Cup 2022. Ma'am Joy Fernandez Tolentino, ma'am, maayong aga halin diri sa Pilipinas. Upod mo si Bombo Andri sa Bombo Radyo Bacolod kag si Bombo Dennis. Hi, Bombuan. Bombo Dinis. Good morning. Good morning. Good morning, Philippines. Good morning. Exactly ano oras dira subong, ma'am? 4:16 in the morning. Wow. Medyo supposedly, di ba lang, galing kay winter, pagid ka mo, anong tawag sa ma'am? Nag-late pagid ang oras, supposedly. Nagtaas pagid Nagtaas, nagdugo oo. pagid ang oras na. Correct. Supposedly, 5 in the morning. Pero, Yes, ma'am. since winter, so nag-4 na kamo. Yes, ma'am. Aga pa kaayo, ma'am. Aga pa kaayo. Good morning. Pasensya na sa Ginpukaw ka namon, pero kamusta ang alas 4 sang kaagahon? Tugnaw, ma'am? Matugnaw dire. Matugnaw dire. Hindi man masyado, gida ang hangin lang. Mga, mga 18 degree pa lang man. Okay, pero dito katugnaw na kayo, ma'am, no? Why na kamo aircon? Wala na. Oo. Free na ang aircon. Free ng aircon, Free na ang subong. aircon dire. Yes, ma'am. Kamusta ka naman dira sa France, ma'am? Pila ka na dira ka binulan na, no? Natuigan ka na? Mga ano pa lang, ma'am, mga October, November, December, January, February. Mga 4 months pa lang di ako sa France. Gani. Kabalo ka mo, kung na-notice nyo, si Ma'am Joy, siya giding correspondent naton sa, Ma'am Joy? Siya ning correspondent naton. Before ka nag-France, nag-Spain ka pa, after ka nga maghalin sa may Kiev. Ukraine. Yes, ma'am. Nakalipat na ko. Antes ka magaling sa Ukraine. So, si Ma'am Joy, may ginatawagan natin sa Ukraine, no? Sang situation. Dumduman nyo to. Samtang nagapagwa to siya sa Ukraine, ma'am. Wala pa plano ang magbalik sa Ukraine? Hindi na gid, ma'am, kay close border na tanan sa mga hindi na pwede makasulod dito ang tanan. Hindi na gid. Supposedly, di ba may plan ka, ma'am, to go back? Yes, ma'am, pero hindi na pwede kami makasulod sa border pa lang inaano na nila ginapapahalin na nila kay ang mismo sang city sang Kiev ginabombahan na nila wala na sang electricity. Ahay. So Nadulan. Oo, grabe, no? Hindi man gyapon maguntat tong ilinaway, ma'am, no? So ikaw ang employer mo to, ma'am, do wala naman siya magbalik ka? Hindi na naghalin na sila. Oh. Wala na sila dito sa cave, ma'am. Naghalali na sila. Amat-amat na sila dito rin. Naghalin na sila sa Ukraine, gidya? Dira magyapon sila sa Ukraine, but malapit na sila sa border sang Poland. Grabe, no? Gid sila ya, ma'am, kumbaga na-relocate. Evacuate na. Oo, nag-relocate gid sila, ma'am. So how about ang mga trabaho nila? Ano na lang na, ma'am? Hindi lang ko kahibalo. Kay ang iba niya mga taga-Ukrainian, makita mo diri na sila diri na sila nagapangita sang balay kag nagabaka diri sa may south sang France, diri sa Nice mismo sang city sang Nice. So diri makita mo ang mga Ukrainian kag mga Russian. Puro na diri may mga 10% na sila naga-ilistar diri sa South France. Okay. So, subong, ma'am, yara ka sa France. And as we all know, mahampang karon para sa championship ang France kontra Argentina. Days before pagdaog nga daan, ma'am, sang France kontra Morocco, kamusta ang sitwasyon dira? Ay nako, ma'am, kasadya-sadya katama. Pagdaog pa lang sang Morocco,
makita mo ang tanan nga pumuluyo diri sa France, naghinilugyaw na sila. Makita mo ang mga fireworks, mga ambulansya, tapos ang mga beep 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 sa mga salakyan, naghugyawa na sila tanan-tanan. Pati ako ma'am nga nagalakad nga halin sa work. Oo. Nagasinggit na kay bit-bit ko man nga ako nga cellphone nagatanaw ko nagdaog nagasinggit naman ako nagasinggit na ko kay ma-excited ka kay tanan makikita mo halin sa may bus makita mo tanan nakatutok na sa cellphone nila nagatanaw na through online na pagdaog pa lang sa sulod na sang bus makita mo paghinugyaw sang tanan-tanan pag makita mo ang fireworks display na tapos basta na sila tanan happy ka tama. Okay. Grabe ma'am no. So anong sang tawo bali anong reception may ara do ka public viewing bala or ano man gatipon-tipon sila anong sitwasyon gidira Ma'am Joy? Yes, ma'am. By kalye sa ato nila, amo niya kalye, bisan, may dako na nga screen sa kilid, tanan makatanaw. Tapos another kalye, makita mo, may ara man nga screen nga makatanaw ka man. So, tanan-tanan, bisan, may nakatutok. Oo. Bisan, tapos ang do temprano, pag naka-close na ang mga restaurant kay nagatutok na sila sa pagdaog sang kung sino ang madaog Morocco or ang Argentina. Sa didto pa lang. So ma'am? Oo, pero grabe ang ini nga sitwasyon like do ikumparar tabala maghampang bla si Senator Manny Pacquiao blang aton nga ring icon magboxing si Pacquiao though it's like nagadulog man ang kalibutan sa France kung mag-football sa pareho sini sa FIFA. Yes ma'am tanan gidya hindi mo na sila maistorya as in kumbaga parehas ang aton nga may boxing tanan nakapungko pamilya nakapungko ma-enjoy ka magtanaw sila pati ikaw mismo nga baguhanon pa lang makita mo mahugyaw ka. Tapos pagdaog sang France Diyos ko ma'am pati ako nakasiyagi todo wala na kuya-uya as nag-enjoy ka man. Tood ma'am it's like kundi pareho sa imo hindi ka man dugay binulan ka pa lang pero ang feeling mo do ka taga France ka man nga grabe man ang imo nga enjoyment. Oo ma'am tapos wala di pili either kung ano ka nga lahi kung ano ka nga color basta sa hampang wala ginaya kasi nga oy hindi ka di pwede magtanaw kay iba ka wala tanan ka mo naga-enjoy ngiti nagakadlawanay ka mo tanan iban gani nagahag mo syempre doon ginaano man nila nga ang France arena ako sa France ako ang country mo nagdaog pero amo sinabala. Oo, grabe no. Suggest ang feeling. So like kada street sinong nagapatakod ma'am kung magpa-public viewing sanday sinuna I mean gobyerno na or private? Private ma'am, mga private lang. Mga iban nga mga sa shop nagahaputang sila sang dako nga screen. Ila mismo. Tapos ang mga restaurant nagakaon ka may screen man dira. Okay, kasadya gidyagali no. So sa tong time sang tinalikdan to bala ma'am kundi nag-engkwentrohan ay si France kag si Morocco, di bla? Di syempre, di bla nagdamo ang fans ni Morocco gulpi mo before pa man ni bala ang championship. Nagdamo ang France ni Morocco. So, sa dira, dugin kulbaan man ma'am ang taga-France ang nag-inkwentrohanay na sila ni Morocco? Oo, ma'am, kay syempre, ang sa hampang nila, di ba, ang hampang nila, di ba, daw kasadyahan nga kung sino ang, tapos liksi-liksi, tapos ang, si Hernandez, sino nang isa? Nalipat na ako. Kasadya na sila nga pero subong
ang ano katama ang France na pila na ang ilang nga nadaog di ba? O tatlo na. Kahapon ang ang Netherlands man kasadya ang ilang paghampang kahapon. France vs Netherlands. Oo. So, ano ma'am, ang natabo, like for instance, kundi karoning hampang, grabe, pagid ni ma'am ka-exciting, ano man, yung ibang timprano ga pala uli, or may hara, ginayagani, mga nag-absent sa trabaho, anong katabo? Wala, ang iban, hindi na iban makapuli. May ara na nga screen ang kasi may screen ina dira sa kalye, ma'am, iban. Kung din maabtan. Dira matanaw. Dira na sila. Oo, ang iban, Asadya. kung ang layo ka nag-likewise sa akon, kada pauli ko, another, ako, sa bus pa lang makita mo man sa sulod sang bus, may screen ina dira na nakamitan na nagatutok. Tuod, kay ma'am no. Oo. Last time gani hambal mo ang lugar mo gid gani sa France, diin ka gid gani subong ma'am. Ari ako di sa South, sa Nice, France. Sa Nice ka. Di bala kundi ang football number 1 man gid dira sa France, pero dira sa inyo sini nga lugar anong na-notice mo? Dere sa ang ginahambang to football, wala na iban nga makita nga nakatutok sila sa football, ma'am. Football lang gid siya. So like ang bata gamay pa lang ga football na. Hindi man gid kay hindi ko man makita masyado, ma'am, pero ang mostly diri foreigner ang diri sa South. Oo. So hindi likewise sa may Paris nga puro Franci diri makita mo iba-ibang lahi. Iba-ibang lahi. Diri sa South. Oo. Pero kamusta ang gobyerno, ma'am? Ga all out gid sila sa sini nga FIFA? Yes, ma'am, super all out. Sige, nakita ko gani ang pag sang France kag Morocco, pati mga ambulansya. Diyos ko rin. Diri lang ako nakakita nga naga-enjoy ang tanan-tanan. Kumbaga, all out support gid ang tanan-tanan sa pagdaog sang France. Oo, pati ambulance, Pero, anong kakatabo, ma'am? Hindi, gadiretso sila, pero ang pag beep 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 kung baga ba. Pag beep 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 sang isa, beep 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 tanan-tanan mga Ay, kung sa salakyan pa lang. Gabusina. Ay, oo, busina. Gali, sorry. Oo. Gabusina. So, super excited lang ako, ma'am. Oo. Ma'am, nadadala ako sa excited. Ma'am, ang busiga, pagdaog, puwerte na dayon ang busina. Yes, ma'am. Pag sila nga ora mismo, pagdaog mismo. So, sadya-sadya, no? Ganito, ma'am? Busina na, nagabusina na. Ang tanan-tanan pag busina pa lang sa isa, sunod-sunod na makita mo ang gahod sa bilog nga France. Bisan, kaya oras na ito, mga alas 11 na sa gabi, dire. Oo. Sadya-sadya, gali, no? Tapos, ang mga tao, gaano, ma'am, gatinumbo-tumbo? Ay, oo, ma'am. Sobra pa ng, di ba kay Manny Pacquiao, lang. Pero direya, tanan-tanan makita mo sa daw New Year, nagapatik-patik na. Ay, grabe, no? So, syempre nga daan, ma'am, kung matabo, ma-back-to-back champion giding France mo, kung matabo nga magdaog. Di ba sa 2018 nga FIFA, sila man, so kung matabo ni Subong, ayhan, ma'am? May mga, like, let's say, for example, sa mga balita, may announcement, ma'am, nga ang mga players makabaton sa kamunang incentives, anong ihatag sa siniiyang nga mga players, Ma'am Joy? Siguro, ma'am, sa ako na, dako siguro nga mga incentive mahatag sa mga players, hindi lang, tanan siguro mahatag siguro, kasi syempre, grabe nga dungog, no? Grabe nga dungog, ang diriya balaan, ang diriya balaan, support ang government, support ang tao sa football dire. Oo. Anong support? Ma'am, anong nakita mo? May mga t-shirts ginabaligya na nung plastada? Laban dire, ma'am, bisan mahal ginabakal nila. Yes. Oo. Yes, ma'am. So, like, ma'am, kamahal gid or anong katabo? Ang mga t-shirts nagamahal, pilayan ang bili, ma'am?
mga libo siguro sa aton dira, ma'am. Oo. Tama mga ang pinakamataas diri mga 30 euro, mga 50, 100 euro, mga 100 plus euro ang isa ka set diri, ma'am. Oo. So ano na, ma'am? 5,000 pesos. Like, pila yan ang equivalent sa aton, ma'am? Mga 5,000 pesos siguro, ma'am. Grabe, no? amo na ka mahal. Ano na siya? Amo na nga daan ang bili niya sang last time or subong nagmahal na gid? Siguro, ma'am, subong mahal na gid eh. Kay pag basta mga nag-champion na mga mahal na diri kung napakamahal ang quality sang mga quality sang niya, sang mga tela. Pero ang mostly ang pinakabarato buta mo mga 20 euro, mga 30 euro. Grabe, ma'am, no? Tapos aside from t-shirts, ano pa gid, ma'am? Ang pinakamahal subong, ma'am, nga pamalaklon or regarding sa Yes, mga, aside from t-shirts nga like ginabaligya dira because ni sang FIFA, ano pa gid ang mga like souvenirs nga makitaan mo sa street or dira sa mga baligyaan? wala masyado diri, ma'am, nga baligya sa mga street, ma'am. Oo. Wala ko may makita mostly diri sa mga street, wala. Grabe, no? Amo na sila yan, no? Kay diri sa Pilipinas. Sa mga shop diri, ma'am. Shops Yes. lang kita, mga shop lang gintanan. Sa shop ko lang makita man sa mga shopping center, pero sa mga street may-ari siguro, ma'am, pinakamanubo 10 euro siguro. 15, buta mo mga 10 to 15 euro. Pinakabarato-barato. Kumbaga sa aton may-ari diri nga by days nga like Saturday may-ari sila nga do baklaran sa aton nga nagaladlad sila. Mga may-ari diri, pero ang pinakamahal, ang pinakabarato diri is 10 euro. Oo, wow. So, grabe, no? Karon pagid. Ano pagid luwas sa mga big screens, ma'am? Ano may mga ano na pagtawag man, may mga pa-confetti sila, may mga dekorasyon. Anong makitaan mo dito ka festive? Anong sitwasyon? Wala ka man makita, ma'am, regarding sa mga decoration regarding for Christmas. Yes. Yes, ma'am. Kay diri ang Christmas is makaano man ang mga friends naga-celebrate sila sang Christmas. Makita mo mga decoration is makita mo sa kilid by kilid mga may mga decoration sila. And regarding sa mga like dira sa Pilipinas is wala masyado mga banner. Bawal diri. Wala ko may makita do, bawal siguro. Ano man. Ang wala na di makita ko for Christmas lang kago mga Christmas light, mga Christmas stickers. Yes. Sa kilid. Oo. So, karon bantayan ta ni karon Ma'am Joy, no? And of course, tanan dira mabantay man para iya sa hampang, no? Sa tunga iya sang France kag Argentina. So, good luck gid ni. Kay syempre, kung kamo dira sa France, gusto man magdaog, no? Ang Argentina gusto man, pero wala da iya ma'am sang declaration sang holiday, no? Like nagdeklarar, wala nay trabaho kay may preparar ta para sampang, wala. Well, Sunday, ma'am. Close tanan-tanan. So means nakatutok na ang tanan-tanan sa sa paghampang. Kay tituod Sunday. Oo. Sunday, wala man niya declaration kay Sunday man. Pero anong magambal ka nga close ang tanan, ma'am? Wala na naga-serve kun sa mga Wala. Mostly, ma'am, pag ang iban pag Sunday diri, wala naga-open ang shop. Ay, tuod. Ano lang ang May part diri nga close ang mall kay Sunday. Naga-close sila. May ara nga mga restaurant nga close sila pag Sunday. Pililion lang. Muna gali. Like, because, ano nang logic dira, ma'am, kay gina-close ang tanan? Kay Sunday, ma'am, pagpahuway gid sang tanan. So it's like do gina-value gid ang family day? Yes, ma'am. The other country siguro gani iban, ma'am, pagka Saturday isang afternoon close na until Sunday ga-close na sila. So din ka wala ka may kinahanglan Saturday pa lang or Friday or Saturday pang grocery ka na. Kay pagka Saturday afternoon temprano pa or Sunday wala na iban, close na ang tanan-tanan pati mall.
Tinatawag ka kadto ma'am sa balay lang gid na or paano? Sa balay lang din, ma'am. Yes, or kung ano, nagalagaw-lagaw, lakat-lakat lang sa park. Mga dira mo lang na sila makita. Libot-libot lang. Like gakadto sa church? Yes, ma'am. Sa church or sa park. Grabe no, grabe gid ang pag-value gali no sang Sunday dira. Yes, ma'am. Like, dira sa aton pag Sunday, all out sila kadto sa mall. Diri, may mga mall nga open, nga pwede ka for family bonding. Diri, may ara man nga mall nga close sila. Kay tagpahuway na sang tanan. Hindi mo kilala. So, sige, at least na ibaluan naman mga sitwasyon. So, karon mas ano man, ang nagabiyahe, mga bus, sige man na biyahe, ma'am? Oo, ma'am, sige magyapon nga biyahe. Pero amo lang na, maano ko lang simo, kay ang karon excited na ang tanan-tanan. Hindi mo na iban maistorya kay nakatutok. Ang iban kung wala sang screen, nakatutok sila sa ilang cellphone. Naka ano na sila, naka-monitor. Kaya sa ako, nag-monitor ako through cellphone na lang. Kung gabiyahe ako, monitor ko cellphone na lang. Kung sino ang mordaog man. Wala na kami nag-inistoryahan ay tanan-tanan sa ano. Tadya, gali, Wala no? kilalahan ay. Kaya nakatutok na ang tanan. So, like, ikaw, ma'am, kundi may ara ka employer, no? Dira? Yes, ma'am, mayari ako. Ano na ang screen nila. So, ano gid sila? Ga-enjoy gid na sila, ma'am? Oo, especially ang amo ko is taga-Argentina. Oh! So, kung taga-Argentina siya, ga-cheer siya for Argentina? Oo. Gapuli, wala na siya kakadto sa opisina niya. Dira na sa balay niya, nagatutok na. Argentina, gid siya. Bali, ano ma'am, sila, mag-asawa sila? Oo, mga Jewish sila. So, sa Argentina sila, taga-Argentina? Taga-Argentina sila. Pero, Pero dira na sila, ma'am, nagstay sa France? Oo. Diri lang sila gastay sa France, pero may ara sila nga balay sa Argentina. Tuod. Kay diri ila trabaho? Diri ila trabaho. Aha. So, tika sadya, gali, taga-Argentina, pero ara sa France, pero ang kina-cheer, Argentina, gidya. Oo, kay diri na sila tanan mo. Ay, kasadya, no? Saan mo na gali? So, like, ay na sila nag-report for work kung may trabaho sila, kay matutok na lang? Especially, karon tutukanay na sila tanan. Ma'am, may trabaho, kung Sunday ka mo yan, may trabaho pa ka mo? Half day na lang, ma'am. So like today, may ara ka pa trabaho? Wala na. Today wala ako trabaho. May karelivo ako. Another iba niya lahi na naman. Ti mayo man, no? Ti maka-enjoy kay gidira, ma'am. So like pareho sa inyo, ma'am, kung wala kaya stay out kaya sa imo nga employer? Yes, ma'am. Tanan kami stay out by kami. Mga 5 kami tanan. Nga mga empleyado. So, kamusta ka mo dira, ma'am? Kung stay out ka mo, may ara lang ka mo apartment? Oo, wala. Ang presa akon wala. Bayad ako sa apartment ko. Tanan kami. Depende sa Ikaw gabayad for your own? Yes, ma'am. So how was it, ma'am? Kamusta ang imong sitwasyon kumparar dito sa Ukraine? Actually, i-base ko ang from here to Ukraine. Mas pabor ko pa ang Ukraine kisa sa other nga mga parts ng Europa. Nga aman, ma'am. Kay kabudlay gali. Pag sila mo nga Europa, awi mo okay siya. Pero ang sitwasyon, napakabudlay dali, ma'am. Like sa ano nga aspect, ma'am? Tanan imo, bakal mo, trabaho mo, lagas mo ang oras mo, per hour ka mo. Kinahanglan kayod, tudo kayod ka kay tanan bakal mo, balay mo, pagkaon mo, pamasahi mo, tanan-tanan. Kay kung hindi ka magtrabaho, wala. Especially, kami diri subong, mostly diri sa may France, mga TNT kami, wala kami mga papel na. Oo. Ang iban, mga upod ko diri nga mga dugay na mga 25 years na wala ka pa uli, wala pa man papel. Pero diri, hindi ka man mahadlok diri sa government kung TNT ka, kung wala ka papel, ay hindi man sila sa imo. Basta maayo lang pagtrabaho mo. Oo, grabe gali, ma'am, no? Tapos kamo nga
kumbaga bala magwa sa Ukraine amo ning inyong nga sitwasyon. Ang ginanamin mo ma'am ti ang cost of living gidya no, budlay-budlay. Mahal. Kabudlay diri katama. Yes, Ma'am, ma'am. Bisan sa diin ka. Kamahal sang tanan ma'am kay diri sa Pilipinas mahal ang Bombay kag tanan nga mga balaklon dira ya. Mahal man diri ma'am. Kung anong ka mahal dira sa kung pila ang ano dira sa may Pilipinas amo man na diri sa amon. Oo, mahal man. Mahal man diri ma'am. Kabudlay diri katama sang sitwasyon sang mga Pilipino diri sa iba niya pong sud. Oo, but still ginapili nyo ma'am nga magpabilin dira sa Gwa. Hindi pa magpaulit sa Pilipinas. Kaya kung magpuli kami dira sa Pilipinas, ma'am, matuod nga may trabaho, pero ang trabaho namon dira is, ang pasahod, kumbaga, gamay lang. Likewise diri. Bisan, ang gamay ang pasahod, pero magpadala kami dira sa Pilipinas, medyo makaangat-angat, bisan pila lang ka porsyento, kumbaga. Tapos kung may gina-college ka pa ma'am, no? Budlay diri ma'am, makita mo mga tigulang na sila. Kahit trabaho maghihapon sila diri ma'am. Tuod? Yes. Oo. So, amo na kapisa ng mga tao dira? Maski retired na? Oo, wala diri siling dira sa Pilipinas nga tigulang ka na, pahuway ka na, 50 years old ka na, pahuway ka na. Diri hindi. Kinahanglan trabaho ka. Nga aman, ma'am. Wala man diri may ano man sila nga ang trabaho sa mga tigulang is mayara nga less lang. Pero sige maghihapon ang ano sang government sa imo bayad. Diri galing kung madugay ka na may pag like example may mga ang government diri pag madugay ka na may mga ano gani natawag nga may mga ano sila sang sa hospital. Hospitalization. May bayad. Oo, hindi nalipat ako kung ano ang term sila. Libre sila. May bayad. Tapos ang mga bulong is free lang, kumbaga. Diri. Oo, amo For na example, ang upod ko is may cancer siya. So ang government ang pabulong sa iya tanan-tanan tapos gahatag allowances ang balay. Sila ang diri sa imo, nagatatak. Anong nationality sang upod mo? Filipina, ma'am. tuod? Filipino, ma'am. Wow. Oo. So because nagdugay na siya dira? Oo. Aha. So pag nagkasakit ka diri, automatic ang government mahatag sa imo sang buligan kanila. Hindi kanila pagbabayaan. Sana all, ma'am, no? Sana all gani, ma'am. Pero okay lang, ma'am, kung hindi lang po magkasakit, mapulit ako sa Pilipinas. Correct. Importante, ma'am, healthy. Siyempre, ang wish mo sa tagipusoon mo nga gusto mo gid magpauli kung pwede pa lang, di bala? Oo, ma'am. Especially subong nga Christmas, Ma'am Joy. Wala na naman. Back to ano na naman. Oo. Sige lang may plano kagid nga magpauli. In due time, Ma'am Joy, ano? In 6 years. In 6 Tapos years. Sige kabay pa pangamuyuan ta na and i-enjoy mo lang anang stay mo dira sa Gwa, no? Kay padayo man kami nga magapakig-angot sa imo wherever you are. Amo nang last mo dira, ma'am, Spain ka na, France ka na gid, final na nga imo nga lugar. Wala ko kahibalo, ma'am. Oo. Kundi lang ipadpad sang kapalaran. Kung di napadpad sa kapalaran dito kita. Wala lang ko kabalo nila kung mag-promise. Sige Sige, matawag lang kami. We'll keep in touch with you. Ma'am Joy, halong kagidira, ma'am, ha. Keep safe. Thank you. And salamat gid as always sa tiyempo nga ginahatag mo sa amon sa Bombo Radyo. Okay, ma'am. Thank you very much and advance Merry Christmas sa inyo tanan-tanan dira. Sige, Merry Christmas. Sige. Si Ma'am Joy Fernandez Todentino, ang aton nga Bombo International Correspondent direkta iya mga kabinan sa France.
Nagasala ko ni kung sa Spain or sa France si Ma'am Joy kay damo after sang kumbaga exile. After siya nag-exit sa may Ukraine because sang kinagamo, syempre hindi na to siya pwede magstay. Nagkanto ni siya, damo pa niya kanti sinagyan niya, di ba? Ginsundan taman ni siya, and then naka-pa-Spain ni si Ma'am Joy, and then ginpadpad siya subong sa France, kung din man siyang makadto nga country. And subong ka sadya ginto kuno sa France, samakon mo nga 4 months pa lang siya sa France, pero kung maka-goal ganing taga France, syagit man siya, no? Ang kakadala siya sa emosyon sa mga tao, kay syempre ara kasi sinaiya nga lugar, and nagdaog ang France, no? Sa tunga sa nila sa Morocco, so kasadya-sadya, and maatubangay na ang France, ang mga football giants, ang France kag ang Argentina. Okay, sige. Mapause kita for a while. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, ma-wind up na kita, no? Sa aton nga pagpangalaga diri sa Good Morning Philippines. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas, medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin. Okay, sige, balik na sa ato niyang palatuntunan drigid lamang sa Good Morning Philippines. Bombo Dennis, pasalamatan na nato ng mga bisita naton sa subong iyang aga. Antes kita magtapos ang ato niyang interview, Bombo Dennis, or magtapos ang ato niyang programa, Bombo Dennis. Yes, Bomboan, no, salamat kayo sa aton sa mga negosyanon kay Luis Conros, Luis Pocaril, no, kasi asning mama, amuning sinaton taga sa Bella nga magkabay na ito na Math Wizard, no? Terrible nga mga award na kuha international mga math competition, no? Ti bugal na sa taga Negros, kag taga Sudan sa Bacolod Coast, ti pagis sa sining interview natin mo buwan, no? May mga lesson man kita nga mahatag na sa aton nga matag. Salamat Iwata sa kay Sir Rose Luis Pocarel, kag sa mama niya, no, from Banwa sang Isabela. Yes, no? And of course, thank you so much kay na sa aton iyang Christmas around the world. Bombo Dennis, si Ma'am Gigi Espigar, direkta sa Cyprus, kung paano magselebrar ang mga Cypriots sang Paskwa. Bombo Dennis? Yes, na may man to. At balan to, damo ang Pilipino sa Cyprus, yes, Bombo, damo Pinoy. 20 plus, 1,000. Bilog Cyprus, may man at least, di ba layo, di man sila ma-miss, di man sila mahidlaw sa celebration sa Christmas sa Cyprus, Bombo. Pariyo man sa aton, no? Sila to, gina-celebrar gid nila ang pagkatawo sa aton manuluwas, sa aton Ginoong Hesukristo, no? And then, very active man na sila sa church, Bombo Dennis. No? Dati daw halos majority, no? Dito sa Cyprus, kaya mga buwan, mga Catholic man ang di man malayo ang selebrasyon dito diri sa Pilipinas sa bumbuan. Decorate man na sila, mga Christmas decors. That's why sa mga kauturan naton, this is may feature kita sa Christmas around the world because gusto naton hibaluon bala Bombo Dennis kamusta ang selebrasyon sa mga kapungsuran aside sa aton sa Pilipinas nga wow amo nang pag-value naton kung Christmas it's amo na lang ginambal nga it is really the best time of the year. Grabe yung mga party, tanan-tanan, so kasadya,
ma-feel mo gid bala ang Christmas nga ginatawag. So, gift giving, Bombo Dennis, no? So, amo na. And sa iban man nga mga kapungsuran, luyag man naton ibaluon, no? Kumbaga, kun bala, pariho man kita sila sa aton, diri iya Bombo Dennis sa Pilipinas. Manigurong Christmas, no? Christmas in the Philippines, daw manigurong bumban ko, tanaw mo yung pinagka bongga nga mga selebrasyon sa mga Pilipino buwan ang Christmas, di ba? Maski diin ka lang malin sa mga eskwelahan, sa panimalay, sa tanan, may Christmas gid gani nga celebration, no? And then we have this 9 mornings, no? Sako gid sa aton, kagutok sang dalan naton, especially kung bulan sang Pasko, no? So amo kita ni mag-celebrate sang Christmas. Happy gid merry gid Bombo Dennis, no? Bago nga kita maski mahal ang mga balaklo na celebrate na yung Pilipino sang Christmas, na. Anyway, Bombo Dennis, and a while ago nagkanto man kita sa France, kay sus ka exciting hamakon mo. Grabing mga big screens, dugadulog mo ng kalibutan sa mga Pranses, no? Mga utod naton dito sa France sa sining championship na karon sa tunga, no? Championship game sa tunga sang Argentina kag France, Bombo Dennis. Daw pariman kay kuan sa atong pangbansang kamaobra. Yes. Gadulog ang kalibutan. Yes, no? Ti siyempre ang imo nga suporta daya moral, spiritual, kaya kung nada ang masupport sa team mo, karagi kasi siyempre, si Pablo kumagdaog ka, daog subong ang Fransya, kampiyon sila subong, back to back sila sa FIFA World Cup, Bombo. Imagine, dako-dako nga dungog. Pero siyempre ng Argentina, hindi mo pa pierde. So, yung mga giant sa football, duwas lang nag-inenkwentro hanay. Anyway, no, amo ni nga aton iyang mga tupiko subong diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Until next Sunday, updan ninyo kami. Okay? So, sa aton yung mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo. There's Christmas in the air, you can feel it every... Saliwat! Para sa aton yung Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 7 days to go before Christmas. Next Sunday, December 25 na. Christmas Day! Christmas Day! Tagyapon, kami ang inyong mga alagad. Bombo Dennis Rubica. Kag ako naman si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod, Basta Radyo! Bombo! Good morning, Philippines! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga